Ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di buhay na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa tanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw kita iya mga kabiran sang Domingo. Kalasig lang sa mga inadlaw nato, no? Petsa Jess na kita sa bulan sang Abril. Tig 2022. Kag saliwat, welcome diri sa aton iya nga paratuntunan diri gid lamang sa Good morning, Philippines! Kamusta? Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon sa aton tanan. No, Petsa Jess kita iya mga kabiran sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag subong nga Domingo sa aton iya nga palatuntunan update nyo naman kami no tubto balas 12 ang takna sa uto sa pag-discuss naton no sa sining mga tupiko diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Ginhanda naton sa inyo upod ang aton nga mga resource persons no mga bisita subong nga agad diri sa aton nga pagpangalagad no. Syempre kami ang inyo mga kaupod Bombo Franz Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann no. Kag good morning and good morning sa aton nga mga listeners and viewers subong adlaw sa Domingo no. Gisa patan Bombo Ann is today is Palm Sunday no. Happy Palm Sunday to everyone.
kag sa ato nga makuturan sa bumbuan tinaga ano na ni amat-amat isla padulong sa simbahan kag isa pati ang lukay bumbuan amo gini ang ginaano subong no to highlight subong nga adlaw ang pagpadulong sa mga kontor nato sa simbahan kag syempre pagbakalis ang lukay kay ginablisingan na bumbuan ng lukay gali no. Yes, So, ginablisingan. It's a Palm Sunday sa aton nga mga kauturan kag sa Yes. aton nga mga kabombo. It has been our tradition halin Correct. pa sa una nga mga tinion no. Yes. Ang ining pagbitbit sang lukay no kon Palm Sunday bombo andro. Correct. And then ginablisingan ina or ginabinditahan Binditahan. ina daloon sa aton iya nga tagsa iya ka mga panimalay no. And butang tana sa aton iya nga mga portahan no. So, amo ina ang aton iya ginaubra. So, every Palm Sunday, no? Sa Yes. halin pa man niya sang pagmuklat naton sa Oo. kalibutan, Bombo Andrew, no? Muna na, Amo na Bombo siya ang aton iya nga nakagawian, mga no? tradisyon naton no. Yes. Mga ano gid bumbuan sang aton no na sakto ginambal mo mga katigulangan bala. May mga pagpati na sila bumbuan. Abot lang kun ano ni siya bumbuan ang buot silingon nga ang na-mention mo to kaina nga ginapang topic sa pertahan, sa mga entrance ng balay no. Base siguro isa sa mga protection man. Yes. Mga protection siguro bumbuan no. Protection, Bombo Andrew, kay manti syempre iniya no kabahin sa aton iya nga pagtuo Correct. no ara na yan no ginpanubli na sa aton Bombo Yes. Andrew binang mga Kristiyano Oo. syempre sa mga Espanyol no so nangin part ina siya no Correct. sa mga religious naton iya nga mga aktibidades no every Palm Sunday sa aton yung mga kabombo okay so sa aton iya nga mga kauturan kay by Monday buwas no kundi Lunes Santo masugod na. subong Palm Sunday and Oh. then Lunes Santo no Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes Santo, Bombo Andrew, no? Until sa Easter Sunday by next Sunday. Correct. naman. Okay? So, medyo kanay-kanay, anay subong sa aton yung mga kabombo. Kay man Oo. nga, may, ang ginahambal bala naton yung mapuasa. Kita, Oo. no? Ang paghinahinay Fastings. naton, no? Sa mga pagkaon naton, debla? Oo. Mga, hindi kita relax kita sa pagkaon sa mga baboy. Debla? correct, gid. Amo nang aton yung ginahimo. Isda or Aton yung mga utan lang gid. kabombo. Isda or utan lang gid bumbuan no. That is why nga every halin sa Lunes Santo, no, sa aton yung mga kabombo, basi matingala man kamo, no, hindi why kita nagadram, no, every Lunes Santo hasta na all throughout. Sugod buwas. Sugod buwas and then babalik naman kita by Easter Sunday. Yes. Okay? So amo na no sa bilang pag-upod man naton no sa pagpamalandong amo na Bombo Andrew no Correct. sa pagpamalandong naton sa aton iya nga mga kauturan. Okay? Sige sa subong iya nga Domingo Bombo Anthony forwarded na to kay Ma'am Bombo Anthony ang aton iyang link no kay subong iyang agad ri sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Una, mangin kaupod naton no mangin kaupod naton ang Peso Head no Public Employment Services Office Head Okay. sa aton sa may syudad sa Bacolod si Ma'am Maria Rebecca Balikas. Subong summer season, na muli na summer, galing may bagyo pa, no? Oo. Pero summer, no? Meaning, ang mga estudyante na graduate or ang mga estudyante natapos na ang isa ka school year. Yes. So, mo naman yung itiyon kung summer, may mga ginatawag kita buwan-buwan nga mga summer job. No? Kay Manti, ang mga estudyante, hatagan opportunity nga makatrabaho. No? So, ini, kay very timely, ini sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, mangina kaupod naton, kag i-explicar ini sa aton, no? Ang Peso Head naton, driya sa may syudad sa Bacolod, no? Atensyon ha, especially sa mga nagapangita sang trabaho kay sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo especially sa mundo ka bulubudlay gid mangita trabaho no. Correct. So ang city government or ang syudad sa Bacolod naglunsyar man sini no sang sang dala na ini Bombo Andrew ang para iya sa mga summer job no. So ipa-explicar naton ini karon no sa Peso Head naton sa probinsya syudad sa Bacolod si Ma'am Rebecca Balikas. Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no? Kag as of now, Bomboan, padayon panigyapon ang pagtingwa man sang probinsya kag sang syudad sa Bacolod in terms Bomboan, pagbalik na bala sang face-to-face class, no? Pero Bomboan, may mga ang grupo sa mga manunodlo, especially sa syudad sa Bago, may mga
inisyatibo ni sila Bomboan kay because nga tuod modular. And then ang iban nga mga areas Bomboan hindi ganun bi makakuha sang maayo nga signal in terms sa internet. So medyo palyado man to Bomboan ang mga signals. Ang iban modular pero ang mga teachers ang bago Bomboan no grupo ni sila may inisyatibo ni sila actually nga magapadulong Bomboan pang balay-balay gid no ginapalapitan nila Bomboan ang mga kabataan in terms bala para ma-fulfill bala Bomboan ang kakulangan o kunang learning gap especially sa mga students nga masili na tong Bomboan nga medyo delay bisa modules no sa ilan nga mga outputs medyo delay. So rin yung mga grupo sa mga manunudlo, kag pila pagig ka mga concerned citizens man Bomboan, nga nagpadangat man sa ilang buli kag suporta sa mo nga ginatuwag nilang nga proyekto Bomboan ang may initials ni sa nga GSM o kung kilala ni Bomboan nga gugma sang manunudlo, especially sang Ramon Torres Luisiana National High School sa syudad sang Bago Bomboan. May pila din karon mga manunudlo no kag paano ginsuguran ang ini nga concept. Kay Bomboan, this is very effective, no? Lagid man bituod ko ang teacher sa tubang sa kabataan kaysa sa wala. Lain kung module, through online, to ang through online, makitaan nyo ang kada isa. Pero lain Bomboan ang approach sa pagtudlo kung sa tubang. So, bantayan ta na karon Bomboan, no? Kay, syempre, may mga concerns pag isla Bomboan, especially sa mga ginatawag nila nga SARDOS, o kung mga kabataan, o kung mga students Bomboan at risk of dropping out. So, na nila Bomboan, may mga pagkabalaka, kag may ginatutukan sila nga mga specific level sa mga estudyante. Kilalahon na sila nato kagibalo ni karon Bomboan. Yes, no, that's right. In the speaking man, no, sa mga estudyante, sa mga manunudlo kay subong man og graduation no actually kalabana no do ka fourth grading or if not third grading na nga period so may graduation ang pamangkot mayara balas ang face to face graduation ano ang pinakaulihing memorandum nagikan sa Department of Education sa aton iyang mga kabombo and diskusyonan naton diri sa aton iya nga pagpangalagad kay may kaupon naton ang PIO mismo sang DepEd Negros Occidental na hanungod sining graduation ceremony si Sir Ian Arnold Arnaiz. So inita na ang aton iya nga diskusyonan sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga aga diri gid lamang sa Good Morning Philippines sa aton mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. And of course, karon no, may pagbag-o lang gid kita just for now sa misa Bombo Andro. So, instead of kaina supposedly nga mangin kaupod ninyo around 6:30 AM para sa aton nga misa, no, nga gina-cover naton sa online mass naton, gin-transfer for the meantime subong nga Easter Sunday 9 AM. So karon, no, sa mga kabombo naton, updan nyo kami, especially subong Bombo Andro gaulan. Kalabanan natin nga mga kauturan, tinagatiner lang ginianay sa tagsa iya ka mga panimalay, huwag na nagagwa para nga magsimba. Correct. Although pwede naman kita subong makasimba, pero gina-prefer sa mga kauturan ta iban nga mag-join sa atin through online mass. Karon ha, updanay kita tanan, masimba kita las 9 ang takna sa aga sa gihapon sa Our Lady of Candles Parish. May kaupod naton si Monsignor Felix Pasquin, ang aton nga celebrant, no? May celebrant sa subong iya nga aga. Okay? Sige, kahit isubong, hambagal naman ni Bombo Andro, it's a Palm Sunday. Yes. No? So, ang ginakahimo na lang diri Bombo Andro, nagabakal na lang mga kauturan ta, no? Lokay. Sang lokay. Sa mga kay kabudlay may manakalubi sa bumbuka. Kadanlog pa kadaan, kadelikado Bomboan. Kadanlog, kadelikado. Okay. Sige, no? So sa aton yung mga kauturan, Bombo Anthony, ayos na kita. Si Ma'am, okay na. Ari na si Ma'am Maria Rebecca Balikas. Si Ma'am Maria Rebecca Balikas, ang peso head naton diri sa may syudad sa Bacolod. Bangin kaupod naton siya sa subong iya nga aga. Ma'am Rebecca, Ma'am, maayong aga sa imo. Upod mo diri si Bombo An kag Bombo Andrew. Hello, good morning. Bombo An. Yes, Ma'am, no? So, sa subong iya nga aga, no? Diskusyonan naton, kay hambal na naton gani, Ma'am, summer job, no? Especially ang inyong nga programa sa Siyudad sa Bacolod. This is subong gid ni nga tion kay mati Abril kita matapos ng graduation or iban tapos ng graduation, iban manog graduation pa lang. So mga kabataan, no, may ara gina-offer kabalo ko ang Siyudad sa Bacolod. I think yearly man
No, but this time pwede naton ini ma-discuss para sa aton iyang mga kauturan, Ma'am Rebecca. Okay. Before anything else, Ma'am Ann, gusto ko mag-greet good morning sa nagapamati sa imo, kag nag-live, nagalantaw sa imo, lantaw sa aton subong nga aga nga programa. May ara ang subong ang aton programa sa PESO, amo ng Public Employment Service Office naton, ang subong nga bulan ginahiwat naton ang aton SPES, amo ng Special Program for the Employment of Student. So ina siya para gina sa mga kabataan subong nga dapat ani during summer na siya. Since nga na-use kita nga ang aton nga summer job mga March, April, though no naghatag man anay kay gayunan ang doli nga maka program ini nga bulan. Pero next year ibalik na nila sa regular nga during nagid summer class na matuon. Inamin ko ang school calendar tabala, di ba nag-change na subong ang aton nga school calendar. Kaya na-delay siya. Pagbukas. So, dapat supposedly ang iwaton ta na by July na. Kaluya next year, by July na siya maibutang. Galing kay tungod sang natabo tabala nga COVID situation for 2 years, daw nagahatag man consideration ang doli. Pero ang amon nga tagaan sinilaban iyagit sang college kay tungod nga ang college pwede sumong ka online. Although may ara naman ta iban sa mga aton nga secondary school na nagamamat na sila face to face. So ang aton subong special program for the employment of student basi i-implement na ni namon by next week or last week sa April, kay mostly naman sang kabataan nga gitagaan namon sang forms ara na nakabalik na ginbalik na nila sa opisina para ma-encode namon kag mabalaan tabala kung kada barangay pila ang pila ang aton nga mga summer jobber. Para hindi kita matamaan mag-orientation sa ila. Okay. Ma'am, klaruhon ko, bali subong, pila ang pwede ta, una-una, ang entitled gid siniya, mga estudyante pa lang. Kung naka-graduate ka, are you still entitled? Ano again, ma'am? Ma'am. Hambal ko, ang entitled sini nga summer job nga ni, ang estudyante lang gid ya. Kung bago ka graduate, like graduate ka subong, are you still entitled? Hindi na siya, ma'am. Okay. Kay ang purpose gini special program gani for the student. Dapat ang aton ang maka-avail sini ang aton mga students from 15 years old and above provided naga-school. Okay. Okay. And so, yeah. Tapos amo na nang pwede man maka-avail ang aton mga bata nga mga out of school youth. Ina ba lang subong or sang last year, wala na ka-eskwela, and then subong nag-eskwela na. So, pwede na sila gapon maka-avail. Okay. So, ma'am, nang ikaduha, pila ang pwede maakomodar nga mga estudyante? Subong, ang aton nga ginkuan ni sang aton pinalangga nga city mayor, ginatagita allocation nga mga 2,000 kakabataan ang pwede natin mapasulod subong nga tuig. 2,000. Okay. So, ang next question is, open pa. Ano, ma'am? Open pa, ma'am. Open pa. Pwede pa. Subong, wala na kami ubos na ang aton nga kwan. Kaya actually, isang March pa kami panghatag sa mga forms. Naghatag na kami 1 month nga allowance para nga makabalik ang mga forms ng kabataan. Okay. So din na kami sa period nga nag-kolekta na lang kami, ga-verify sang ilang ang mga requirements. Kag for those nga wala pa naka-comply sa mga requirements, ginapang tawgan subong kay kinanglan naton nga ma-verify kag ma-identify na gid sila para nga once makapasulod kami sang ilang mga names nga mapirmahan ni Mayor, amo na pwede na rin ka paubra sa ila. Ma'am, anong requirements sining mga kabataan?
Actually, ang pinaka-main gid nga requirements nila is ang grades nila to prove nga nag-eskwela gid sila. Okay. And then second, ang aton nga indigency, makuha sila sa barangay. And school, one by one picture nga sila Okay. gid na. Para nga hindi na sila budlayan. If ever matapos ka makuha sila sweldo, hindi na sila mabudlayan, kami ID kami nga i-issue sa ila halin gid sa opisina. Okay. Amo lang yung tatlong requirements, ma'am. Oo, so far amo lang na ang ginapa-required ko kay halos naman sa aton mga summer jobber, dugay na sila kay summer job mo, sila na permi ang ginatagaan bala. So almost naman identify man namon. So, although may ara kita mga new or mga incoming bala nga dalan sa opisina nang kinuha. So galing kiti tungod limited lang kag beside sa barangay na namon ginatag para nga hindi na da kami pagkantuan sa opisina. Okay. So, ma'am, ang grades matter na siya or wala man? Okay lang ang grades as long nga wala lang ang general average siya, hindi lang failure. Okay. Wala Okay, bisa may problema. line of 7 na siya or may failure that's sa sang isabi ka ang grades sabi nga isa ka subject sabi na failure sa pero kung computon mo ang general average siya mga 80 man siya gyapon okay lang na. So, kung ginhatag, anong natabo subong ma'am, bali per barangay, naghatag na lang kamo kung pila ang pwede nga makuha. Ang allocation. Allocation. Yes, ma'am. Oo. So, bali, ma'am, uniform na siya or kung name barangay, sa kung dako nga barangay, damo man ang pwede. I-divide ng 2,000. Nag-ano kami, ang basis Senado, nag-rate kami per population. Okay. Para nga ma-identify ta kay, let's say, kumatag, kung ipalaryoso na tanan, like sa numbered barangay, di ba, due Thailand ang population. So, unfair naman sa mga dagko nga barangay, nga paryoso nan sila namon. So, daw kumayara kami ng computation na depende sa kadamuon sa kabarangay. Oo. So, 2,000 lang gid ma'am? 2,000? Oo. I-try namon kay Tito Kadamo pag isang ayo bala. Ginalantaw ko pa kung ano pa ang madaganan sa aton budget nga ginatag sa aton. Okay. It might be masubra man sa 2,000 pero why pa ko subong ka finalize kay tungod nga nagasinulod pang ilang mga application Okay. forms. So ma'am, ang 2,000 ka summer jobber, pila ni ka days gani ila trabaho? 10 days. 10 days. Ano ila obrahon? Ang ginapaobra na namon sila tungod 10 days lang ang survey form nga ginatag sa amon sang Doli. Nabalang ma-register kami sa mga nagaululubra. So ang ila na obra within sa barangay lang na dala na sila barangay nga mga neighbor nila nga kita nila nga nagaululubra amo nang dapat i-register kay dapat may may database kita para sa mga Employed. working population natin. So may database kita para sa mga employed nga mga tao, ma'am. Oo. If not man ma-employed, may ara man iban nga basta 15 years old and above lang ang pwede nila ma-interview or ma-survey nga ara lang gid sa ila barangay or ara lang gid sa ila neighbor para makuha manamon data ang mga unemployed. Okay. For this 10 days nga trabaho nila, pila man ang makuha nila, ma'am, nga ila salary? Okay, ang subong nag-base ang Doli sa ilang nga salary, first grade salary nga 547. So kada bata ang per day nila is 547 pesos. So within 10 days may 5,470. Wow. Sila nga gid. pao. Oo. So okay gid, no? Oo. Kanami man siyang tinutuyo sang programa makabulig sa bata. At least especially ma'am kung pigado kay di ba may indigency gid gani no butang balon pilion tang mga atong mga pigado man gid nga mga kabataan. Correct. So dako ni siya nga bulig especially kung ikaw ga eskwela kung college student ka ang ining 5,000 gani ma'am Rebecca. Oo. Yes, dako gini mabuli. Kag by the way gali Ma'am Ann, Okay, ma'am. may ara gid jaya ang Doli.
ang doli may ara gid. Ini nga aton 2,000 kakabataan is only counter ano lang ni siya ng 100% ni nga ginahatag ni Mayor bali city paid ina ang tawag sa ila. May ara gid tayo nga doli doli program gid kaya nga space wherein gina-accommodate na isang doli ang ginatag nila subong sapon is 20 days. Wow. So doli na siya. So may ara pagi kami kabataan nga mga 160 kabilog nga iya na isang doli. Oo. Ano lang ga counterpart na da ang city. Oo. Let's say abe ang tawag naton bala nga 60-40, 60% ang city ang mabayad, 40% ang doli. Oo. So ma'am, tapos naman na ang application sila. Tapos na kay ina sila nga kabataan mga space baby na nang tawag sa ila kay since pagsugod sang aton nga space program from Doli gina-encourage sang Doli nga dapat kung nakasugod sila as Doli sige-sigihon gid sila kay ang program ni para gani makabulig or maka-augment sang ila nga pag-eskwela. So this is every year. Every year na siya. So since nga ang allocation nga ginahatag sa aton sang city as ang Doli is limited, nagasulod ang bulig sang aton syudad. Okay. That's why ginadako na ni Mayor ang budget para sa SPES kay kun lantawon ta lang imagine na tagaan lang ta 160 kakabataan, di ba? Which wala gani 00% ang population sang aton subong nga kabataan put i-base sa 160. Nagasulod ang program sang aton nga Mayor. Okay. Gina-augmenta da. So amo na nga gintagaan ta dako subong ni Mayor nga budget do mo na nag 2,000 plus ang kabataan kay last year nag-expect ko nga dapat more than na kay nami ang performance ang last year namon nga Doli nag 250 kami kabataan. Now I don't know kay according sa Doli nag-base sila sa ilaman budget so nag 160 na lang kami. Oo, bila na doon nag-jutay ta. So, ang ginimo namon, since nga may 90 pa kami nga mabilin, na kabataan, di nga dapat mas best, amo na agin padugangan naman kay Mayor ang budget para nga masulod pagid sila. Okay. Kaya instead sila nga maduli, city paid na lang provided, sige gyapon ila summer job. Oo, okay. Ma'am, ang ining para sa summer job, nga iya gid iya sang dole, saan uni sila, natapos ng application, saan uni sila masugod trabaho? Gina-schedule pa namon ma'am kay taga-Doli gina ang orientation sa ila mo since nga may bag-o nga program ang Doli ga-request kay kami na sa Doli. Ga-wait na lang ko ma'am sa amon approval kay nag-send na kami sa mga names ang amon nga beneficiaries. Ga-wait na lang kami or maybe guro next week pwede naging kami ka-schedule kung pwede na sila ka-start sang ila nga obra kay 20 days ni sila mamo. Okay. Oo. So, meaning, anong requirements naman niya sang Dole, ma'am? Amo na nga dugay niyang ila sang Dole, ma'am, kay damo gini requirements. May mga kung sa newly spaced ka, may requirements sa nga birth certificate. So, sa birth certificate pa lang kung kisaga ka delayed. Tapos, ang grades gidya, based sa previous nga school nila. Based bala sa last year nila or last time nila nga grades. So, gakadugayan kami ni kitungod ang grades man sa kabataan, especially ang college ng kabataan, hindi na siya dali-dali ma-release subong. Kitungod nga wala pa bala kita maginaga face-to-face. So, budlayan ang kabataan. Online man sila, pero there are case nga hindi ma-consider sa Doli ang mga online nila nga grades. Kay kulang sa mga signature, kulang sa mga iban ang grades nila. Bala may mga blanco pa na incomplete, ma'am. So, ini ang Doli, agin tutukan ko niya, kaya hindi niya kita makapasal sa Doli kung kulang-kulang aton requirements. The same ang yapon, may barangay, hindi, ano na lang, kung space baby sila, ano na lang school, ID nila sa SPES. ID nila sa SPES, grades mo na lang ginang kinanglan. Pero sa mga bag-o nga manugsulod nga Doli, ang requirements gid na is ang birth certificate to prove nga amo ginaila edad.
Okay. So, so at least okay, ma'am, no? Damo nga mga kabataan ang ma-reach out sini. Kay hambal ko na gani, nangin ano man ni, yearly naman ni nga programa, di ba la, ma'am? Yes, oo. Ining, Dugay na giniya, ma'am, yes, kag sige-sige gini, para giniya sa kabataan. yes, kanami. Isa na siya sa mga program naton sa PESO. For those naman nga hindi, sa ato naman yung mga nag-graduates na, nga let's say mga senior high naton nga kabataan, may ara man kita gina-offer nga technical vocational training programs. Ano lang mga courses bala nga gina-offer man sa TESDA. So subong ang aton nga mayor nagatag man sang allocation para dira makasugod ta. Inisang pioneer program naman subong nga para makabulig for our economic recovery. Kaya di ba ang iban tungod sang natabo nga crisis aton ng iban mga ginikanan na dulaan obra, na-displace. So ang ilang mga bata wala naka-proceed sa college. Katag kita mga training nga amo na nga iyan ang basang TESDA, accredited sa TESDA, or in 1 month or in 2 months pag-graduate nila kag makapasar sila sa assessments ng TESDA, may national certificate sila mabaton, which pwede na nila dayon iupod sa ila application kung nag-apply sila or kapangita sila obra. Okay. So at least, ma'am, no. And subong, no, ano ni gani sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, at least ara na ma'am, hulaton na lang nga magtrabaho ining mga kabataan, no, and then mabaton Manila mga more or less ano na nila mabaton ilang sweldo, ma'am? Subong niya hindi na kuya makasilingan dugay-dugay pa sang una na amo na gina-clamor sa mga bata nga kadugay kay ang iban bi nga kabataan wala man balaga tutok, so kaka-delayed sila when it magpermanay sang DTR. Pero this time na design na namon nga hindi man matampan ang kabataan kag hindi na sila iyawan hulat. Like last year nakabayad kami dayon by July. Nakabayad kami June, July, sugod na kami pamayad sang kabataan dayon. So kung maka-start kami this April, last week sang April, it might be nga pwede gid nila maka-claim sila sang ila salary by May. Third week sang May. Okay, at least okay, ma'am, no. So okay na kita dira, ma'am. Depende man kung kisama mo kay bisan tapos na naman ang payroll kung hindi pa available sa cashier, man lang kami nagakaano sa cashier. Sa akon nga kalendar ginatulo ko nga ang first week of May is payroll time gina sa aton mga empleyado. So kung dra ko isulot basi hindi kami kaano kay mas una anay ang mga aton empleyado sweldo. So amo na it's either second week or third week sang May ara na ila sweldo. Okay. Sige. And ma'am, aside from this, no, may ara pagid bala para sa mga PWD, ma'am, pwede mo kami ma-update sina? Okay. So ang aton nga opisina may ara man tada PW desk. Ang aton na PW desk na iya para ginaya sa mga PWD nga gapangita sang obra. Okay? Basi ma-confuse sila kay sa City Hall may ato man natatumo nga PW desk man nga sa sectoral concern. Okay? Sila naman sila na yung gatipon sa aton mga PWDs. Ito ka na ito ma-apply for membership para nga kung anong mga kayuhan para sa PWDs, maka-avail to. Ang ato naman niya is for employment. Gahatag kita dira recommendation for those nga mga PWDs nga hindi man bala silinggit nga kasyo PWD sila, hindi na sila kaobra. May ara man ta mga PWDs nga ang ilang mga tawag na mga diferensya is ara malambi sa tiil or sa kakamot.
So kung sa tiil pwede na sila, di ba, iban gaano malang nung ginatawag wheelchair, pero mentally capable sila. So ginabato na sila sa mga call centers, mga companies. And of course, may ara man taga ni iban balay na mga one-sided lang ang mata, may mga diferensya or ang guya. Ginabato na sila sa mga packing. So nagahatag ta na sa ila recommendation as nang makita ta lang nga ng fit to work sila. And gina-encourage namon kitungod nga sa bag-o subong layi regarding sa atong mga PWDs sa RA 7277 ara na nakabutang ang incentive sa mga employer. So mismo ang nagabaton sang aton mga PWDs may sila, may incentive sila nga maka-discount sa ilang gross income. Ma'am, karon ko liwat. Pila ka PWDs ni ma'am? Ang ang maka-benefit. Ang maka-employed. Okay lang, bisan isa. Oo. Basta applyan na nila sa DOLE. Let's say, binakadto da sa amon ang PWDs, ika namon recommendation. Kung i-hire nila, pabalon gi kami nila, kay tana to sa DOLE, ipa-accredit na nag-hire sila PWDs. And then, amo na ipakita nila or i-support nila sa ila documents. Okay, sige, no? And ma'am, ang iba na actually, ma'am, ang iba wala pa nakabalo. Nga amo na bala. So, as we go along, kay nagalakat man kami sa mga establishment, nag-survey man kami sa mga establishment, kung nakabilog empleyado nila. Gina-encourage na sila namon or pabalo kami sa ila, nga amo na bala. Kay may ara ginada mga PWDs nga nagakadto sa aton mo nga nagapangita bala obra. So with that Magna Carta sang PWDs dako gid ang nabuli kag damo na ta mga PWDs ang napaobra. Oo. Mga pila ma'am ka PWDs ang napaobra again, ma'am? So far sa nagsugod ko mga more than 150 na mga PWDs ang ato napaobra. Ang gitagaan ta recommendation. Okay, sige. And diskusyonan naton ma'am kahapon no may ara inisang micro, small and medium ining ni gani ma'am programa bala ipadayon ang serbisyo kag ipadayon ang negosyo kag trabaho correct. Ma'am, pwede mo ma-expound ini siya ma'am. Okay. Ini siya ang kagapon ang gin-launching ta nga program nga ipadayon ang negosyo kag trabaho. Part ini sang economic recovery program ni Mayor para sa aton mga small business enterprises. Mga micro, mga gagmay lang bala nga ang ila kapital less than 50 million nga amo na nga mga bracket. And of course, mga 3 million, ang kapital nila mga 3 million, which belong gid ina sa aton nga mga gagmay gid nga mga negosyo like mga karinderya, mga parlors, beauty parlors, mga barbershop, no, mga salon, mga massage. So na sila nabilong nga sila gina ang pinaka naapektuhan sang aton nga crisis. Iti ara na sa aton nga EO nga hindi pwedeng ang amo na nga mga business mo. So sila gina ang naapektuhan sa amo na nga sitwasyon. Sila subong ang gintagaan priority ni Mayor paano makabangon ang mga negosyo. Kay before that nagsiraga ni sila iti wala tawo mula sang may makadto sa ila. So subong gina-encourage na sila nga pwede sila liwat maka-address ng negosyo, buligan sila kung paano, kung may mga utang na sila sa aton sa city treasurer, pwede sila mabuligan paano mamatamat bayad nga masigi ang ilang negosyo. So amo ina ang kagapon to nga launching kay damo ta mga what do you call it, accredited nga mga association or accredited nga mga grupo nga nagaayo nga kung pwede sila kung anong pwede assistance nga ihatag sa aton sang aton gobyerno.
So amo na nga last year pa na nagasugod kita para sang hatag sa ila, gina-identify kung anong kinanglanon nila, ano ang problema sa inang asosasyon, kag kung anong pwede matag naton sa ila. Like kagapon, di ba, na-witness nyo to, may ato na to nga livelihood nila, nga gintagaan sila financial assistance. So isa ina sa mga programa ni Mayor para makarecover ang mga negosyante nato. Okay. At the same time, amo na, para maka-generate kita trabaho, kay once mag-open naman na ang mga nga mga classes, ang mga negosyo, kakinanglan sila empleyado. So, ara na da masulod ang trabaho, damo naman na employed liwat sa aton. Oo. So, panugod ni ma'am, no, sa ginatawag lang nga, at least subong niya, hagan-hagan, nagiba na yung kaso sang COVID. So, recovery na lang ni nga, recovery program ni para sa mga utod nga affected gidya no sang COVID-19. Yes, oo. Ma'am. Kaya actually damo naman tamo may ara man taging pangatag na alin sa nasyonal, di ba? May ara na ta mga national program tong mga SAP na to, ang mga financial assistance for individuals, may mga OFW na taganing aging pangtagaan. So this time, diri naman ta sa negosyo kay timing gid nga tapos na ang deadline ta sang business permit, renewal of business permit. So dito nakita ni Mayor nga nang do kadamo pabalasang wala pagid. Damo pa wala ka renew. So amo to nakita nga kung ano ang problema, naka-negosyar sila, naka-istorya. May ano na mo, do may negotiation between sa mga dagko ng mga businesses. Paano nila bala ma-recover? Paano sila maka-recover? Paano sila maka-renew sa ilang mga businesses tungod sang crisis na nga natabo? So amo na subong ang startup ta is amo to ka sang kagapon ang aton nga launching. Na pwede gid kung ano mga problema sa mga businesses, pwede sila kakadto sa aton nga investment office wherein pwede rin sila makapangayo kung ano nga assistance ang gusto nila, or kung may mga arrears sila, pwede sila kakadto sa city treasurer kag mag-query kung ano ang imo-unta para maka-come up sa staggered basis sang payment, kag sa aton man permits kung ano man ang pwede mabulig ni Ms. Ging para ma-facilitate ang ilang mga permits. Ma'am, kay speaking sang employment, especially sa imong nga office, subong diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, ma'am, damo gid anawad ang trabaho. Yes, ma'am. Sa for 2 years, abi nga nag-hit gid ato sa aton ang COVID. Yes, ma'am. Damo gid everyday, damo gid ay ma'am gasaka. Kay naga-posting kami. Kay if you look our page, since nga nag-pandemic kita, ara lang tanan sa social media, ara lang kami tanan ang concentration ara tanan sa FB accounts, sa mga email, do ano na lang virtual na lang kami. So makita kung every time nga may gina-post kami sa amon nga Facebook page, makita mo gid yun, damo gid yun ang nagalantaw, naga-like, naga-comment da kung ano na, diin kami may email, diin naman lang mga queries ang mga nagalantaw sa Facebook ta. So, ang aton opisina, although nga nagdamo, hindi ta mayo maka cater gid face to face, pero through Facebook or email, damo naga-query sa aton. Kag damo gid siya ang gapangita. Kag damo man ang nagapapost sa amon sang job vacancies nila. Kay tungod nga iban tungod sang nagkakantabo, wala na bala nagbalik sa ila mga obra. Tungod nadlok man or iban let's say binadula na kay tungod sang COVID. So amo na nga damo kita dayagyapon sa opisina nagakinadto. And hindi man gid gyapon bisan gali Miss Ann, bisan amo to for 2 years nga wala kita contact, no, face to face contact. Pero sa gyapon naga-facilitate kita employment through virtual. May mga job fair kita gyapon nga gin-create galing kay virtual lang. And syempre kung mag-virtual, pwede lang niya ang aton mga applicants ara lang sila balay. Diba? So ang impact hindi masyado makitan. Kay tungod wala tawo mo,
Bara lang ta sa either sa laptop or sa computer lang ta. So hindi makita sa mga pumuluyo ta nga sige kita yapon facilitate sang employment. And last December nakahiwat kita Christmas virtual job fair. Ang puros ang tanan local. Diri lang niya sa aton ng mga companies ang nag-intra. So nakagather kita to mga 50 kabilog man nga mga agency kag companies nga diri lang sa aton sa Bacolod. Pero do wala lang galing gyapon impact into public kay tungod wala nila nakita ang visual gid, ang warm body. Wala nila nakita. Pero at least kadamo kami to may na-hire. May na on the spot kami to nga do mga 20. And then ang amon to nga mga before sila mag-go into virtual, nag-aagi sila sa amon link wherein makaka-register sila anay. So may mga more than 1,000 man ka-registrants sa amo tong virtual. So diya makita nga may ara gid ang tawo badly needed gid sang obra. So hopefully ay hindi naman nga tuig last week lang, last April 8 6-7 naghiwat ang BCC sang ila job face-to-face job fair, which nga gintugtan kita sang Doli. Kay tungod nga ang ila naman yang job fair is good naman sa ila naman nga mga graduating student this year, and of course ang ila mga alumni nga nag-graduate na. So medyo ka-limited lang yan sang tao. So nag-okay sila for face-to-face nga job fair. And of course ang Robinson ta during sang ilang Women's Month, nag-invite man sila sa aton, pero nag-assist lang ta kay ila tuya sang ila naman mga tenants nga sinoda bla sa nag-rent sa Robinson's Mall, nakutob sa kinanglan sila vacancies na naghiwat man to sila as part ng ilang Women's Month celebration. And ang amon naman ang amon program that will be on July, we will have our summer job fair. Summer na good for our newly graduate student. Kaya amon na mo graduation na by May, June, graduate na sila. So it's time na nga mag job fair kita para sa ila, para ma-accommodate na sila for our new graduates naman. And of course, ang for those nga displaced. Kay kung magsigisigi na ni ang aton nga sitwasyon or ang aton nga subong sa diri sa Bacolod, pwede na ta ka-invite sa mga abroad naton nga mga companies or agencies, ang mga partners sa bala. And ara na gani subong may ara kami subong next week mga mga April 30, I think April 30 magahiwat na di sang special recruitment activity ang iyasang perpetual for Dubai. So ginapangita nila nurses, medtech, na gani ang basta more sila sa Pankay Hospital kuno ang ilang na employer mga hospital. So siguro next week ma-post naman kami sa amon nga page nga amon na may hiring ang perpetual. Pero hindi na ang ila na iyang nga activity will be sa sagwa. I don't know kung okay na to ang business in. Kay usually mga aton mga abroad nga mga agencies pala, mga partners ta. POAA naman na iya ang ga-approve sa ila. No, aside nga may Doli ta, number one gid nga requirements naman na sa ila is ang POAA. Kung pwede na sila or sugta na sila sa POAA nga maka-recruit for abroad. Okay. So amo na subong ang mga latest nga mga ara sa opisina. So kabay pa nga ang malabutan sinisang imo programa makabati kag maka-query da sa aton kay open man kami kay ang amon nga page 24/7 iti pwede tala madala sa balay. Any query nila pwede na nila mapangita sa trabaho sa peso ara da ang amon nga Facebook page kag ang amon nga email
Oo. Ang ngalan sang Facebook, yung ma'am, Trabaho sa Peso? Oo, Trabaho sa Peso, Bacolod. Alright, sige. Ma'am, siguro Okay, lastly, ang imo mensahe para sa mga kauturan naton diri sa may syudad sa Bacolod, especially sa programa niyo subong sa Peso sang syudad. Okay. So, sa liwat may aga sa tanan, no? For those pa nga wala kabalo kung ano ang peso, diin ang peso. Ang amon nga, ang peso is Public Employment Service Office. Ara na sa 3rd floor sang government center. Kag para na siya sa aton ng mga pumuluyo nga nagapangita obra. For those nga may mga cellphone, pwede nyo kami ma-search sa Facebook namon. Kag pwede ka mo da ka-query or sa amon email ad. Trabaho sa Peso Bacolod @gmail.com. And of course, ara da aton nga may ara man tada para sa trabaho ta sa mga nagapangita obra. And of course may mga training tada nga gina-offer nga basi gusto nyo man. Actually ang amon gali misan subong nga training is more kami sa food. Ara ang cookery, baking, kag ang isa naman food processing. May ara na gani kami goro graduation sang amon mga 100 student nga naka-avail sini. Kay ang halos ang nakita namon ang gina-offers ang test data is mga build nga mga courses like mga welder, carpentry, masonry. So sa food do naguntat sila for 2 years. So sa amon naman do nag-ano kami nga mas mayo ang food kay bisan sa imo lang, bisan ikaw lang individual kung kabalo ka magluto, pwede on your own, pwede ka da kaluto-luto ka magbaligya. Or pwede ka ka-bake na tinapay kag ilibod. So amo na bala nga at least do bisan hindi kaya mag-obra, pwede kaya may livelihood ka para sa imo. Okay. So amo na siya subong. So welcome gid kamo magkadto anytime. Ara gid kami da sa opisina. Magbaton kung ano man ang inyo pamangkot, kung ano inyo kinanglan. Sige. Ma'am Rebecca Balikas, ma'am, thank you so much for your time ginhatag sa amon sa Bombo Radio kag maayong aga. Mayong aga gid. Welcome gid, ma'am. Thank you, man. Sige, salamat gid ang aton nga Peso Head sa siyudad sa Bacolod, si Ma'am Maria Rebecca Balikas, no? Sa mga job opportunities. Amo gini ginapangita sa aton nga mga kauturan sa karon, mga job opportunities sa mga estudyante ha, no? Kay manti syempre bala, no? Affected kita. Tungod sa pandemic. Imagine, no, for 2 years kita bala nga nag-agwanta man. So here comes, no, mga trabaho nga may opportunity pa man gid, no, nga makapangita kita sang trabaho kay syempre like everyday kinanglan ta gid siya nga mabuhi, no, kinanglan ta mangita iya sang trabaho. Okay? Sige, ma-pause kita ya mga kaibigan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan ang pagsugod na, no, sang misa sa Our Lady of Candles Parish subong iyang aga, so please don't go away. Dahil lagi stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 50 minutos na nakaligat sa tak ng alas 8 sa aga mga kabombo. Welcome back diri sa itong kapletutunan ng Good Morning Philippines. No? Patayin niyo ako po, Bombo Franz Sandro Burgos, kagabomboan Sindol Sorilla. Mga kabombo no, sa arena. Balikan natin to ang patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lubaton kay alas 9 subong aga no, magasugod na ang Santos nga Misa sa Our Lady of Candles Parish no, sa pagpangunawan mismo ni Monsignor Felix Pasquin. In related subong adlaw no, selebrasyon sa Domingo de Ramos o kon Palm Sunday. Checkero nato ng patrol kag ang pagpang blessing subong sa mga lukay sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Gracelyn, good morning, please come in. Bombo Gracelyn. Bombo Andrew. Yes, Bombo Gracelyn, no? Sa Our Lady of Candles sa Parish kag sining Palm Sunday, no? Magasugod na diri ang misa. Before that, may ari sang pagbendita sang lukay. Wala pa man kasugod, no? Nag-ready pa man lang Bombo Andrew diri Our Lady of Candles Parish sang mga katawhan rin ng mga sumilimba na magpabendita sang lokay. Bombo Andrew. Okay. So, Bombo Gracelyn, ang situation, subong pala pagyapon ng pagtupas ng ulan, dira? Ganyan Bombo ulan Andrew, pagyapon? nag-ulan rin. Pag-ibig makakusog, no? Dapat Panaliti ganit lang. sa Purok Riverbank na sila, no? Magasugod, no? Kag ang pagbindita, dilimtani. Kaso kay sa ulan, so, rin na lang danay. Wala na sang, do prosesyon na yung parada, wala na, no? Wala na lang mabuando kay tungkol nga gaulan. Okay. No? So, rin na lang tanan susulod sa Our Lady of Candles Parish ang activity. Kay parang sigurado, no? So, Bobo Andrew, ang atong sining mga kauturan dire ang naga-uyat din sa nila sa tagsa ka mga tukay kag si Monsignor Pasquin, no? Naga-ready naman. Paantala ni karon sang mga litrato ko na video, no? Doon ang pagbindita sa mga tagsa-tagsa ka mga lokay sining Palm Sunday. Bombo Gracelyn, kamusta ang sumilimba ang nagpadulong tara sa simbahan? Bombo Andrew, madamo sa mga sumilimba subong. No? Ang permitting alatan misa, makita mo Bombo Andrew, kag sining Palm Sunday, medyo hindi manami aton tempo, still madamo sa ang mga nagakad ko kag magasimba kasi nga adlaw no sa Domingo de Ramos. So ang mga lokay dira tito damo lokay no damo na subong sang mga napangplastar dira ang mga lokay para mabilisingan o mabinditahan.
Yes, Papa Andrew. May Damo specific gid, no, area sa sila mga- mo Graceling nga ginbutangan, ara lang gid mismo sa altar, dira lang gid or sa diin. May ari diri Papa Andrew mga lukay sa altar, Oo. ara man lukay sa gwa, may lukay sa kilid sa simbahan. Oo. Kag ang nagapadamo gid Papa Andrew ang mga lukay nga ginadala sa atong suglimba. Kag of course ang mga 12 apostles Papa Andrew. Okay. So may mga tumuluo da nga pwede talang makuanta sang pahayag mo Graceling kun nga gusto nila mablisingan ng ilang mga lukay para sa ang iban mo Graceling may mga panata di sila mo. No? May mga pagpati bala. So pwede tada ka pangayo reaction sa isa dra. Ano ba mga ngayon ta gamay nga reaksyon no, sa aton nga sa kasumiling pa. Ma'am, good morning. Si Bombo Grace ni. Every Palm Sunday, nagadala ka din man sa lukay. Oo. Ma'am, anong ginapatihan? Para sa sa aton balay, para sa di sa aton ba ang paimalay. Oo. Wala ka gid kapalso no, sa pagdala sa lukay. Nagligan lang ito kay White kita Palm Sunday. Subong nagbalik na. Nalipay ka man, ma'am? Oo, Kaya po ba, Andrew? Pangalan ni ma'am? Anong pangalan ni ma'am? Pangalan mo, ma'am? Lupina Tabuena. Lupina. Taga diin si ma'am? Taga Piña Street. Dito sa Malapit man lang sa Barangay Villamonte, mo ba, Andrew, sa Our Lady of Canasales. Ngayon, iban mo Graceling nga damo mga lukay mo, no? For example, lang isa ka, siguro isa na ka pamilya bala. Yes po, Andrew, magasugod na. Magasugod na? Okay. Sige.
Makamuyo kita. Ugamhanan kagwalay katapusan na Diyos. Buot ka ng amon manluluwas na si Kristo. Magintawo kag mapatay sa krus sa pagpakita sa amon sang himpit nga huwaran sang pagpaubos. Bulige kami sa pagsunod sang iya pagpasensya. Kag himuak kami na makatakos sa pag-ambit sang iya pagkabanhaw. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang mainantuson nga alagad nagpabilin nga mainunungon sa iya misyon, bisan pa siya ginhingabot, tungod siya gid nagasalig sa Dios. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoong Dios naghatag sa akon singbila sang isa ka manunudlo. Tagsang ikasarang sa pagpahalipay sa mga ginatak-an. Sa tagsa kaaga, kinapukaw niya kag kinapaanting ang akon igdulungog. Sa pagpamati, subong sang isa ka ginsusunan. Ang Ginoong Dios nagbukas ang akong igdulungog. Kag wala ako magpamatok. Wala man ako magtalikod sa pagpangindi. Gintaya ko ang ako nawong sa mga wala ko pagsabuni ang akong kuya sa pagpasipala kag sa mga pagdukla. Kaya ang Ginoong Diyos nagatabang sa akon. Gani nahibaluan ko nga hindi ako mahalitan sa pagpasipala. Ginapadamol ko ang akong kuya subong sang bato. Kag nahibaluan ko nga hindi ako mahuyan. Ang pulong sang Diyos. Diyos ko, kaabala, naging bayaan mo ako. Diyos ko, kaabala, naging bayaan mo ako. Ang tanan nga nakakita sa ako, nagkadlaw sa ako. Nagyambing sila sang ila bibig, kag nagtanga sang ila ulo. Nagsalig siya sa Ginoo, abay ingalwason siya sini. Kung matuod nga abiyan siya sang Ginoo, hilwayon siya. Diyos ko,
Abala, naginbayaan mo ako. Madamo ng mga ito ang naglipot sa akon. Sa kaguban ng mga laot ang naglikop sa akon. Ilagin buhuan ang akon mga kamot kag sikil. Tarang ko na maisip ang tagtanakon ka mga tulan. Diyos ko, naabala, naginbayaan mo ako. Ilaging pamartita ang akon mga panahon. Ilaging gabut-gabutan ang akon dayo. O Ginoo, hindi ako pagbayain nga nagaisahan mo. Ikaw ang akong tabakon, dali ka sa pagbuli sa ako. O Diyos ko, naabala, naginbayaan mo ako. Ako ni Bantala, ang imo kabantugan sa akon mga utos. Kag ako ikaw dayawo sa ila mga pagtilipo. Ako nga nagakahadlok sa Ginoo, dayawa siya. Amo nga mga anak ni Jacobi maya siya. Amo nga mga anak ni Israel, magtahod kamo sa iya. Diyos ko, Diyos ko, naabala, naginbayaan mo ako. Diyos ko, Diyos ko, naabala, naginbayaan mo ako. Ang anak sang Dios nagpaubos sang iya nga kaugalingon kag nangin isa sa aton kag sa pag-alagad sa aton. Amo gani nga siya ginbanhaw sang Dios kag nangin Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Filemon. Sa mga taga-Filemon. Ang kinaugali sang Diyos, yara sa iya sa gihapon. Pero wala siya maguna-una, na sa pakusog dapat siya magtinuha, nga mangin kaangay sa Diyos. Sa bayo, sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginpaiway niya initanan, kang nagsuklob siya sang kinaugali, sang isa kauliho.
siya sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon, tubtub sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya sing ngalan, nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga, sa langit kag sa luta, kag sa idalom sang duta magaluhod, kag ang tanan makilala sing dayag, nga si Jesucristo amo ang Ginoo, sa himaya sang Dios nga Ama. Ang pulong sang Dios. Sa iya kasakitan kag kamatayon, si Jesus amo ang manluluwas nga gintagna sa kasulatan. Ang iya kamatayon magadaog sa kamatayon, kag magadala sa kabuhi sa tanan. Kag nagmasinulundot tubtub sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sinigin bayaw sa sang Diyos sa kahitaasan, kag inhatagan siya sing ngalan, nga labaw sa tanan nga ngalan. Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo suno kay San Lucas. Sa pagabot sa takna, nagpungko si Jesus sa Macau, bukod sa iya mga apostoles. Nagsiling siya sa ilan. Naghandog gid ako sa pagkaon, sini nga panyapon upod sa inyo sa wala pa ako magantos. Kay nagasiling ako sa inyo, hindi na ako magkaon sini tubtub nga matuman ini sa ginharian sang Dios. Niyan si Jesus nagkuha sa kalis. Nagpasalamat sa Dios kag nagsiling. Kuhaan ninyo ini kag bahin-bahinon sa inyo kaugalingon, kay nagsiling ako sa inyo. Nasugod karon, hindi na ko mag-inom sining bino tubtub sang mag-abot ang ginharian sa Dios. Niyan kuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Iya gipanagtag ang amo nga tinapay kag ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini amo ang akong lawas nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay sa tapos ng panihapon, inhatag niya sa ila ang kupa, nagsiling siya. Ini nga kupa, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginpalig-on sang akon dugo,
kaginaula para sa inyo. Pero nagasaling ako sa inyo, ang magatugyan sa akon ari kaupod na sa lamesa, kaya nga nagsang tao mapatay, suno sa gintalana sang Diyos, pero kailuman yatong tao nga magatugyan sa iya. Niyan, nagpinamakutanay sila kung sino sa ila ang magahimo sini. Ang mga gitutunan, nagbinais kung sino sa ila ang labing dako. Si Jesus nagsiling sa ila. Ang mga hari, sinikalibutan may gahom sa ila mga ginsakpan, kagang mga manok dala, manok dumala, ginatawag nga dalampan sa mga tao. Apang hindi amo ini ang nagakabagay para sa inyo, kundi ang labing dako sa inyo manginsubong sang kamanghuran, kagang pangulo manginsubong sang sulugoon. Sino ba na sa ila ang dako ang ginaserbihan sang pagkaon o kon ang nagaserbi? Ang ginaserbihan, kagkaroon yari ako nga nagaserbi sa inyo. Ginunungan ninyo ako sa tanan nga mga pagsulay sa akon, kag subong ang akon amay naghatag sa akon sa gahom sa pagdumala. Ako man naghatag sa inyo sa gahom sa pagdumala. Magkakaon kag magainom kamo sa akon sa lamesa sang akon ginarian, kag magapungko kamo sa mga trono sa paghukom sa napulo kag duha nga mga tribo sang Israel. Simon, Simon, pamati ka. Si Satanas kinapahanugutan sa pag-ayag-ayag sa inyo tanan, subong sang pag-ayag sang mangunguma sang trigo, sa pagpain sang tingga sa upa. Apang nagapangamuyo ako para sa imo, Simon, ngang imo pagtuo hindi maguntag, kag kung ikaw magbalik sa akon, dapat mo pabakuron ang imo mga kauturan. Si Pedro nagsabat, Ginoo, handa akong magpabilanggo kag mangin matay upod sa imo. Si Jesus nagsabat, Nagasiling ako sa imo, Pedro, sa wala pa makapamalo ang manok, karon nga gabi, magasiling kasi makatatlo, nga wala mo ako makilali. Niyan nagsiling si Jesus sa ila. Sa ginpadala ko kamo anay, nga wala sing kahita, balalunan o kon sandalyas, nakulangan bala kamo sa bisan ano nga butang? Nagsabat sila, Wala man. Si Jesus nagsiling sa ila. Apang karon, ang bisan sino nga may kahita o kon balalunan, magdala sing wala sing sa espada, magabaligya sang iyakunop kag ibakal sing espada, kay nagasiling ako sa inyo sini, ang kasulatan nagasiling, ginkabig siya nga isa sang mga kriminal, dapat matuman sa akon, kay ang nasulat nanungod sa akon nagakatuman. Ang mga gitutunan nagsiling, Ginoo, yari may duwa ka espada. Nagsabat siya, tuman na ina. subong sang masami nga ginahimo niya, si Jesus nagkadto sa bukid sa mga Olibo, kag ang iya mga gitutunan nagupod sa iya. Pagabot niya dito, nagsiling siya sa ila, Pangamuyo kamo, agod hindi kamo madaog sang panulay. Niyan, nagbulag siya sa ila sa antad nga sarang malambot kung habuyan sing bato. Kag nagluhod siya, kag napangamuyo, nagsiling siya, O Amay, kung buot mo, ipahilayo ining kali sa akon, apang hindi ang akon kabubuton,
kundi ang imo kabubuton ang matuman. May isa ka anghel gikan sa langit nga nagpakita sa iya kag nagpabakod sa iya. Sa dako nga kasakit, nagpangamuyo siya sinugod pagit. Ang iya mga balas daw dalagpo nga tinulo sang dugo nga nagatupa sa duta. Sa tapos si Jesus makapangamuyo, nagtindog siya nga nagkadto sa mga gitutunan kag nakita niya nga nagakatulog sila tungod sa tama nila nga kasubo. Nagsiling si Jesus sa ila, Nga nagkakatulog kamo, bangon kamo kag magpangamuyo, agon hindi kamo madaog sang panulay. Sang nagahambal pa siya, nag-abot ang mga tao nga ginaunahan ni Judas. Ang isa sa 12 ka mga apostoles. Ngayon palapitan niya si Jesus kag ginalukan. Apang si Jesus nagsiling, Judas, ginaluiban mo balang anak sang tawo pagi sa isa kahalok? sang may balaan sa mga gitutunan nga upod ni Jesus, kung ano ang mahanap po, nagsiling sila. Ginoo, panglabuon bala namon sila sang espada? Kagilabo sa isa sa ila ang sulugoon sa pinakamataas nga parit, at umapok ang yatuo nga dulunggan. Apang si Jesus nagsiling, Pabayin ninyo sila, husto na ina. Gintandog niya ang dulunggan sa tao, kag ginayo siya. Niya si Jesus nagsiling sa Pangulo nga mga pare, sa mga opisyalis, sa mga gwardya sa templo, kag sa mga tigulang sa mga Hudiyo nga nagkadto sa pagdakop sa iya. Ano, ako, buyong nga nagkari kamo nga may espada, kag inuglampos? Adlaw-adlaw, ara ako kaupod ninyo sa templo, kag wala ninyo ako pagdakpa. Abang karon nga tagna, inyo kag iya sang magkagagahom sang kadudulman. Gindakop nila si Jesus, kag gindala sa balay sa pinakamataas nga saserdote. Si Pedro nagsunod man, apang malayo ang antan niya. Ang mga tao nagdabok si kalayo sa tunga sa radin sa palasyo, kag si Pedro naglingkod sa tunga nila. Samtang nagalingkod sila sa tubangan sa dabok, nakitaan siya kag inungutaran siya sa isa ka sulugoon nga babae nga nagsiling, Ini nga tao kaupod man niya. Apang si Pedro nagpangiwala nga nagasiling, Inday, wala gani ako makakilala sa iya. Sa wala madugay, natalupangdan siya sa isa ka tao nga nagasiling, Ikaw isa man sa ila. Apang si Pedro nagsabat, Abyan, hindi ako upod niya. Sang makaligad ang mga isa ka oras, isa pa ka tao ang nagsiling, Wala gid sing duwa-duwa nga ining tao kaupod niya, kay siya taga Galilea. Apang si Pedro nagsabat, Abyan, wala ako makaibalo sang imo ginapanghambal. Sa sinangatihon, sa nagahambal pa siya, nagpamalo ang manok. Kag ang Ginoo naglisok kag intulok si Pedro. Sa gilayon naduban ni Pedro ang magpulong sa Ginoo kag insiling sa iya, sa wala pa mapamalo ang manok karon sa gabi, magasiling ka si makatatlo nga wala mo ako makilali. Si Pedro nagwa nga nagilibuyon si mapait. Ang mga tao nga nagabantay kay Jesus nagyaguta kag nagbunal sa iya. Intabunan nila ang iya mga mata, kagit pamangkot siya. Pakta, sino ang nagsumbag sa imo? Kag madamo pa nga mga pasipala ang ginhambal nila sa iya. Sang pagkaaga, ang mga tigulang sa mga Hudiyo, ang mga pangulo nga mga saserdote, kag mga manunudlo sa kusubuan, nagtilipon si tingog. Kag indala nila si Jesus sa korte, kag nagsiling sila sa iya, Sugiri kami kung ikaw bala ang Kristo. Kung sugiran ko kamo, hindi kamo magpati sa akon. Kag kung pamangkuton ko kamo, hindi man kamo magsabat.
Apang sugod karon, ang anak sang tao magalingkod sa tuo sang Dios nga makagagahom. Nagsiling sila tanan. Kun amo ikaw bala ang anak sang Dios, Nagsabat siya sa ila. Ginasiling ninyo nga amo ako. Kag nagsiling sila. wala na kita nagakinahanglan sang mga saksi. Aton gid nabatian ina sa iya bibig. Ang bugos nga katapos ang korte, nagtindog kagidala nila si Jesus kay Pilato. Dito ginsumbong nila siya nga nagasiling. Nadakpan namon ini nga tawo nga nagasudyot sa mga amon mga kasimanwa sa pagribok. Nagapamatok sa pagbayad sang buwis sa emperador, kag nagasiling nga siya ang Kristo nga hari. Si Pilato namangkot sa iya. Ikaw bala ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus nagsabat. Kinasiling mo. Niyan si Pilato nagsiling sa mga pangulo, sa mga saserdote, kag sa mga tao. Wala ako sing may nakita nga kasalanan sa sini nga tawo. Apang nagpamilit pa sila nga nagasiling. Ginasudyot niya paagi sa iya pagtudlo ang mga tao sang bugos nga Hudiya. Nagsugod siya sa Galilea, kag nagapadayo man siya tudtog pa diri. Sang pagkabati ni Pilato sini, namangkot siya. Taga Galilea bala ini nga tawo? Sang pagkahibalo ni Pilato nga si Jesus, nagikan sa duog nga sakop sa ginatubalahan ni Herodes. Ginpadala niya siya kay Herodes, nga dito man sa Jerusalem sa Tumatio. Nalipay kay si Herodes ang pagkakita niya kay Jesus. Madugay na nga nagahandong siya sa pagtanaw siya, kay nakabati siya nanungod sa iya. Kag naghandong siya sa pagtanaw kay Jesus, nga nagahimo sang milagro. Gani madamo ang mga pamangkot ni Herodes kay Jesus, apang si Jesus wala gid magsabat. Ang pangulo nga mga saserdote kag mga manunudlo sa kasubuan nagtindog sa dako nga kaagi, ginsumbong nila si Jesus. Si Herodes ang iya mga soldado nagtamay kag nagyaguta sa iya. Gipasuksukan nila siya si malahalong nga bayo kag ginbalik kay Pilato. Sa sadto nga adlaw, si Pilato kag si Herodes nagamiguhay kay sadto anay kaaway sila. Gintipon ni Pilato ang pangulo nga mga saserdote, ang mga manugdumala kag ang mga tao kag nagsiling sa ila. Gindala ninyo ining tao sa akon, kag nagsiling kamo nga nagasudyot siya sa mga tao sa pagribok. Ginusisa ko siya sa autubangan ninyo, kag wala ako sing may nakita nga sala nga inyo ginsumbong batok sa iya. Si Herodes wala man sing may nakita nga sala sa iya, kag ginpabalik niya siya sa aton. Busa, ipahanot ko siya kag buyan. Sa tagsa ka pista sa Paskwa, si Pilato nagahilway sa isa ka binilanggo. Ang tanan nga mga tao nagsinggit singdungan. Patya siya kag buis sa amon si Barabas. Si Barabas na bilanggo tungod sa iya pagsugod sing isa ka ribok nga natapo sa syudad, kag bangod sa pagpamatay. Si Pilato uyag untani maghilway kay Jesus. Gani naghambal siya sa mga tao, apang nagsinggit sila. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Si Pilato katatlo na nagsiling. Nga, ano nga sala ang iya nahimo? Wala ako sing may nakita nga sala sa iya nga takusang kamatayon. Ipahanod ko siya kag buyan. Apang nagsinggit med gani sila sing tudo na si Jesus dapat ilansang sa krus. Kag nangibabaw ang ila pagsinggit. Gani ipamatbatan ni Pilato si Jesus suno sa ginapangayo nila. Inhilway niya si Barabas nga ila ginapangayo. Siya nga napiso tungod sa libok at patay.
kag intugyan niya sa ila si Jesus, agod nga mahimo nila ang ila luya. Sang ginadala nila si Jesus magwa, nasugata nila isang atawo nga ginahingalanan kay Simon, nga taga Sirini, nga nagapasyudad. Kinpapasaan nila siya sa krus ni Jesus, kag ginpasunod sa iya. May madamo nga mga tao nagsunod sa iya, kag mga babae nga nagahinipig, kag nagapanalampiton tungod sa iya. Ginbalikid sila ni Jesus kag ginsingganan. Mga babae nga taga Jerusalem, hindi kamo magibi tungod sa akon, kundi tungod sa inyo kag sa inyo mga kabataan. Kay magaabot ang adlaw nga mga tao magasiling, bulahan ang mga bawas, ang mga tiyan nga wala makapanganak, kag ang mga dughan nga wala makapasuso. Amo ini ang tion ng mga tao magasiling sa mga bukid, tumbahi kami, kag sa mga bakulod, tabuni kami. Kung ini nga mga butang mahimo, samtang labas pa ang kahoy, ano pagid ang mahimo kung laya na ini. Gindalaman nila ang duha ka kriminal nga pagapatyon upod kay Jesus. Sang pagabot nila sa duo nga ginatawag ang bagol, ginlansang nila si Jesus sa krus. Kag subong man ang duha ka kriminal, ang isa sa iya tuo, kang isa sa iya wala. Si Jesus nagsiling, Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ginpartida nila ang iya mga bayo paagi sa pagabot-gabot. Ang mga tao nagatindog dito nga nagatanaw, samtang ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagayaguta sa iya nga nagasiling. Ginluwas niya ang iban, abi ipaluwas sa iya ang iya kaugalingon. Kun siya amo ang Kristo nga pinili sang Dios. Ang mga soldado nagyaguta sa iya. Nagkadto sila sa iya kag gitungulan sang pino kag nagsiling, luwasa ang imo kaugalingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo. Sa uluhan niya nasulat ini ang mga pulong, ini siya hari sa mga Hudiyo. Ang isa sa mga kriminal nga nalansang sa krus dito nagpasipala sa iya, hindi bala ikaw ang Kristo? Luwasa ang imo kaugalingon, kag luwasa kami. Apang ang iyaw po nga kriminal nagsabdong sa iya nga nagasiling, wala ka bala mahadlok sa Dios? Pareho man lang kita nga ginasilutan. Bagay gid man ini nga silot sa aton tungod sang aton mga buhat. Apang siya wala sing nahimo nga malain. Kag nagsiling siya kay Jesus, Jesus, dumduma ako kung mag-abot ka sa imo ginharian. Kag nagsiling si Jesus sa iya, Nagasiling ako sa imo, karon gid nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Sang mga alas 12 ang takna, nagdulong ang bukos nga duta, kag nagpadayon ini tugtog sa alas 3 sang hapon. Ang kortina sang templo nag-isi sa tunga, kag nanginduwa ka parte. Yan si Jesus nagsinggit sa mapaspog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling sa sini, nabugto ang iya ginawa. Paluyog maglod, dahil si makadali, kag ato man pamalulungan ang kasakit, kamatayo sa ato mahal na Ginoong Jesus. Paluyog magpindugatan. Ang kapitan nakakita sa nanabo, kag nagadayaw siya sa Dios nga nagasiling, Matuod gid nga ini nga tawo
matarong. Ang mga tao nga nagatipon sa pagtanaw, nagpauli nga nagapamukpok sa ila mga dugal, sa pagkakita nila sila nagakalap. Ang tanan nga nakakilala kay Jesus, kaupod sa mga babae nga nagsulod sa iya halin sa Galilea, nagtindog sa alnan nga nagatanaw sining mga butang. May isa ka tao nga ginahingalanan kay Jose nga taga Arimatea. Ang Arimatea ay isa ka banwa sa mga Hudiyo. Maayo kung talawron siya nga tao, kag nagapaabot sa ginarian sa Dios. Bisan matuod nga katapos siya sa korte, wala siya mapasugot sa ila katuyuan kag buhat. Nagkadto siya kay Pilato, kag iya ginpangayo ang bangkay ni Jesus. Yan, gintaltal niya sa krus ang bangkay ni Jesus. Giputos sa tila kalino, kaginbutang sa lulubngan nga ginbuhab sa bato. Ini nga lulubngan, wala pagit malumpi. Adlaw yadto sa pag-aman, ang adlaw nga nagpaway, nagahilapit lang. Ang mga babae nga nagsunod kay Jesus, gikan sa Galilea, nagupon kay Jose, kag nakita nila ang lulugan, kag kung paano ang pagutang sa bangkay ni Jesus sa among nga lulugan. Nya nagpauli sila, kag naghanda sing mga pahumot kag haplas para sa bangkay ni Jesus. Sa adlaw nga nagpahuway sila sunog sa ginasugo sa kasubuhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga nga mga anak sang Diyos. Ari kita sa pagsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Buhi gihapon ini nga eksperyensya, ini nga tabo sa Ginoo. Kag kita isa sang mga characters nga ato nabatian nga may papel sa Ebanghelyo nga ginsaysay sa aton. Ang aton Ginoong Hesukristo sa magamay pa siya ginatawag Emmanuel, ukon ang Diyos kaupod naton. Nagupod ang aton Ginoong Hesukristo. Nagantos siya. Nagpakamatay sa krus sa pag-upod sa aton sa gugma sa Diyos agad maluwas kita. Ang dako nga pamangkon kung bala kita nagauno man kay Kristo Jesus. Mga kauturan, ginre-enact naton ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. The triumphal entry of Jesus to Jerusalem, mga kauturan. Ang ginasakyan niya, hindi kabayo, kundi asno. Kung ang isa ka-general magkakadto, kung ang isa kahari magkakadto sa patagawayan, ang ginasakyan niya kabayo. Kung ang isa kahari magkadto sa misyon sang pagkidait at paghiusa, ang ginasakyan niya asno. Unmistakably, mga kauturan, ang ginimo na Jesus pagsulod sa Jerusalem, among pagsakay sa asno. Nga kung sa aton pa, ari ako, ginakilala ninyo nga hari. Hari ako sang pagkidait, hari ako sang gugma, kag hindi ako hari sang pag-inaway. Ang distansya halin sa lugar ginhalinan ni Jesus, Jericho, hasta sa Jerusalem, mga 20 kilometros, mga kauturan. Sa isa kapukatod, nakita ni Jesus ang padulungan niya ang Jerusalem. Nagtulo ang luha ni Jesus sang makita niya ang Jerusalem.
Nagtulo ang luha sang Ginoo. Kay ano ang hambal niya? Jerusalem, kung nagpamati ka lang sa akon, ang matabo sa imo, hindi tani dapat matabo. Anong ginhimo sa Jerusalem, mga kauturan? Sa 3 ka tuig kapag upod sa Ginoo sa ila, imbes nga mag-respond sila in love and in obedience sa mahal nga Diyos, sila nagsuay sa Diyos. Sila became disobedient to God. Nagtalikod sa mahal nga Diyos. Kagkaroon nagabot ng tion. Ang tion sa pag-antos, pagkamatay, kag pagkabanhaw sa Ginoo, sa pagluwas sa katawhan. Kag sa ginatulok niyang Jerusalem, nagatulo ang iyang naluha. Sa kaluoy, sa mga tao nga nagakontra, kag nagatalikod sa mahal na Diyos. Karon ang Ebanghelyo, mga kauturan, nagasugid sa aton ang sang pasyon, kasakit sa aton Ginoong Hesukristo. Sa katapusan nga paniapo, naghambal ang Ginoo sa iya mga apostoles. Inyo nakita ang mga pangulo sang kalibutan. Ang mga pangulo sang kalibutan, mga presidente, mga prime ministers, mga diktador, ano ang ginaobra nila? Daw hari gid sila. Nagamando, nagasugo, nagapamanggad sang ilang kaugalingon, kulang sa pagserbisyo. Apa, hindi amo ina ang para sa inyo. Kamo nga mga apostoles ko, siling sa Ginoo, hindi amo ina ang para sa inyo. Dapat maginsulugoon kamo sang tanan. Magserbisyo kamo sa tanan. Dason, mga kauturan, nagkadto na siya sa Garden of Gethsemane, upod niya ang 3 niya ka mahirap nga magagintotonan. The end is near. Dali na lang, mga kauturan. Dito ang Ginoong Hesus. Nakahibalo na. Kasi hindi madugay, aristahon na siya. Kasi hindi madugay, sintensyahan na siya. Kadto sa kagabihon sa Garden of Jerusalem. Upod niyang iya nga mga mahirap nga mga gintutunan. Nagasalig siya sa ila. Apang ano ang natabo sa mga gintutunan? Natulugan sila. Daw pariho lamang nga they were indifferent to the Lord Jesus Christ. Daw pariho lamang gintalikdan nilang Ginoo sa tion nga ital-ital ang aton Ginoong Hesukristo. To the point nga ginbalhas ang Ginoo sang dugo apang sa sinang sitwasyon. Ang Diyos, ang Amay, amo ang iya nga kaupod. He was fervently praying to the Father. Ang iya ginasaligan ng mga tao nagkalantulugan. Hindi ba na naihan, pariho man kita sina. Sa tiyon nga ital-ital ang aton Ginoong Hesukristo, indifferente kita. Sa tiyon nga nagaantos ang aton Ginoong Hesukristo, nagaantos siya sa aton mga kauturan, kita nagakorsimano lamang kag magsiling, wala ako iya singlabot. We were like the apostles. Nagbalhas sa dugo ang Ginoo. Apa, wala lang sa ila, natulugan sila. Karon, mga kauturan, ginsintensyahan ang Ginoo. Patyon gid siya sa krus. Ipapatay gid siya. Si Pilato kuntani,
nag-argue in favor of the Lord Jesus Christ, abang ang mga tao nagasingkit, ilansang sa krus. Ginpapili sila ni Pilato. Sino ang inyo gusto? Si Jesus o kung ining si Barabas? Si Barabas, murderer. Si Barabas, kawatan. Si Barabas, kriminal. Sino ang inyong pilion? Mga kauturan, daw mabuang kita sa pagpinsar nga ang kaginpili sa mga tao ang isa ka kriminal, ang isa ka kawatan, ang isa ka murderer, mga kauturan. Palaboto naton ng eleksyon, Mayo 9. Papilion kita. Sino ang magapangulo sa aton? A person, a candidate who is God-fearing, o kung ang pilion naton, ang may mga record sa pagpangawat, may mga record sa atrocities, may mga record sa pagpamatay, mga kauturan, nga nasintensyahan na in several courts nga sila guilty, mga kauturan. Nano nga klase sa mga tao, mga Hudiyo, ginpasulabing isa ka kriminal, ginpasulabing isa ka kawatan sa aton Ginoong Hesukristo. Time and again, we are to make a choice in our life. And one important choice that we have to make is on May 9, 2022, elections, mga kauturan. Karon, ante sila, si Jesus kag si Pedro, nagahambalanay, o kung kintakop ng Ginoo. Si Pedro, isa sa mga apostoles nga nagpanago, na-identify siya, ini siya kaupo ni Jesus. Ano ginimo ni Pedro? Ginpanginwala niya ang Ginoo. Ginpanginwala niya ang Ginoo. Wala ako makakilala sa iya. Hindi ako iya kaupo niya. He wanted to save himself, mga kauturan. On the other hand, si Jesus Christ, sa second reading naton, ginasugid sa letter of Paul to the Philippians. Diyos nagigkani siya. Ginula niya ang iyang dignidad bilang Diyos. Nagpanaog siya, kag he became one of us, taking the form of a slave and a servant. Imbes ka salbaron niyang iya kaugalingon nga dignidad, he emptied himself. Si Pedro, he saved himself. Ginunang kaugalingon rather than to follow the Lord, emptying himself for love of Jesus. Hindi ba lakon kaisa nagkakatabo pa na sa aton kapag pangabuhi? Ginapasulabi ang self rather than God. Ginapasulabi ang kaugalingon rather than Diyos. Mga kauturan. Karon, sa nagapasaan sa Jesus sa krus, may isa ka tao, mabugat ang krus, kapila matumbang Ginoo. May isa ka tao na nagbuling pasaan kay Jesus sa krus. May isa man gid katawo nga may kaluoy kag may balansyagon. Ang Ginoo padayon nga nagapasaan sa iyang krus sa mga utod naton nga nagaantos. May mga kasakit sa pagkabuhi, mga ginadaog-daog, mga kauturan, ginahimo nga balayran, labi na gid sa tion sang eleksyon. Imbes nga bayawon naton sila, mga kauturan,
Pareho tani kita kay Simon sa Simon Sireneo. Pagpuli kita sa pagpasaan sa isa kag sa isa. Bayawon ang dignidad sa tao naging panginmatyan sa aton Ginoong Heso Kristo. Nabugto ang ginhawa sa Ginoo sa krus. Apa, natuman ang plano sa pagluwas sa aton mga kauturan. Ang isa ka pamangkot sa aton, kita magaupot gid bala kay Kristo. Kita magaunong gid bala sa kay Kristo. Kada isa sa aton may kaugalingon nga sabat. Kabay pa maiwagan kita sang gugma nga ginhatag ni Kristo sa aton, sang kaluoy nga ginhatag ni Kristo sa aton. Agud, we will remain loyal to the Lord Jesus Christ. Nagato ako sa Dios. Amay nga makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanangkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugot ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahong sang tanan. Gikan dito magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginкакаупdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ngamuyo kita sa aton Ginoong Hesus kasaya tuman kag gugma kag kaluoy sa aton. Nagpadulong siya tubtob sa krus kag nagluwas sa aton paagi sa iya kamatayon kag pagkabanhaw. Magsiling kita, O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. Ginoong Hesus, paagi sa Eucharistia, ikaw nang inaamon kabakod kag kalipay. Tuy-tuy kami paagi sa amon mga lideres sa simbahan, sa dalanon sang pagkabalaan, nagapangamuyo kami. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. Ginoong Hesus, gintraiduran ka kag ginsikway, ikaw sang imo mga abyan. Tudlui nga magintampad kag matutom ang mga lideres ang amon pungsod. Ilabi na ang magadaog sa masunod nga eleksyon. Nagapangamuyo kami. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. Ginoong Hesus, paagi sa imo kasakit sa harden, buligi kag pabakura ang mga nagaantos. Ilabi na yadto mga naipit sa gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Nagapangamuyo kami. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. Ginoong Hesus, imo ginbatas ang imo mga kasakit kag kamatayon sa krus sa pagdala sa amon sang kaluwasan. Itugod nga mangin maisog man kami sa pag-atubang sa mga pagtilaw sa kabuhi, nga puno sang paglaom kag pagtuo. Nagapangamuyo kami. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy. Ginoong Hesus, sa imo kamatayon, ginhilway mo kami. Hilwayaman ang tanan nga nagtaliwan sa imo gugma. Nagapangamuyo kami. O Ginoo, luwasa kami sang imo kaluoy.
Ginoong Jesus, ihatag sa amon ang imo kapatawaran kag kaluoy, kaghatagi man kami sa imo paghidayon kag kalipay kadayon sa imo ginarian sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pangamuyo kamo mga utod, ako namaton sakripisyo pagkabatunon sang Dios amay makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay, kabay nga malumpayan ikaw, tungod sa pagkasakit sa imo bugtong nga anak,
paagis ng sakripisyo ni Kristo, nga amon karon gina sa ulo, kabay pa, nga madangat namon ang kaluoy, nga nagakabagay sa amon mga sala. Ginapangayon amon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo. Kay bisan wala siya sing sala, gintugyan niyang iya kaugalingon para sa amon nga mga magkasasala. Kaginsilutan sa sing di matarong tungod sa amon nga mga tampalasan. Ang iya pagkamatay, nagpanas ang amon mga sala, kag iya pagkabanhaw, nagpakamatarong sa amon. Gani ang langit kag ang duta, ang mga angeles, kag mga arkangeles, nagadayaw sa imo si walay unta, nga nagasiling. Ikaw nga toro Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon niya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nagapasalamat sa imo kag iya inigin panagtag sa iya mga gintotonan nga nagasiling magkuha kamatanan kag magkaon sini kay di mga kunlawas kay gatugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ang panihapon, ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag ginigin palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis. Kay diya mang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. May gaulang para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Maya, maginalan sa imo ng tinapay sa kabuhin ni Kaloy sa kalawasan, sa pagsaulog namon sa kadamana, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak, nagkapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga makatakus, sa pagkatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiloy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon, managaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumagi mo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, himtata sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emeritus si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumag mga sakop sining amon katilingban, managtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa mong pagkaabiyan, matunal sa pagtanaw sa mong may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambong. Agon mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kang magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles, sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, pun sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, Amay, nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sugo sa baton maluluwas kag sunod sa iya gintudlo, makamuyo kita sa may dako nga pagsalin. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Atagi kami isang pagidait sa amon mga inadlaw, uligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban, sa amta nagapaabot kami, sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Heso Kristo, nga amon man luluwas. Kristo, ikaw nagsalig sa mga apostoles,
ang pagdait kinabilin ko sa inyo, nga akong pagdait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ngamon mga sala, kundi ang pagtuho sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, nga tagis siya, siyang pagdait kag pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagdait sa Ginoo, yaragihapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa inyo. Magatagay kita sa pagdait sa inyo tanan. Yari ang kordero sa Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sa kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalan. Lawas ni Kristo. Amen.
mga muyo kita. O Diyos nga amo na may imo kami ginbusog paagi sining balaan nga kalanon ang kamatayon sa imo anak nagahatag sa amon sang paglaom kag nagapabakod sa amon pagtuo kabay nga iya pagkabanhaw magbulig sa amon sa pagdangat sa amon kaluwasan ginapangayo namon sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod anay sang makadali. Sa siningabahin, akon igapakilala sa inyo ang aton nga mga apostoles sa sining Semana Santa. Sa akon paglawag sa inyong ngalan, palihog sa pagtindog. Sa papel ni Pedro, Ragni Plotenia, sa Community of Call. Sa papel ni Tomas, Mandy Fuentes sang Riverbank. Sa papel ni Felipe Ateliaga sang Riverbank. Sa papel ni Andres, Gabe Retoya sang Riverbank. Sa papel ni Mateo, Johnson Alqueza sang Ruchi. Sa papel ni Santiago 1, Christian Alcontin sang Greensville 1. Sa papel ni Simon, Gerald Alcontin sa Greensville 1. Sa papel ni Judas, Jules Belieza sa Greensville 1. Sa papel ni Bartolome, Alfredo Gonzaga sa Greensville 2. Sa papel ni Tadeo, CJ Cardinia sa Medalla Milagrosa. Sa papel ni Juan, Kent Norca sa Medalla Milagrosa. Kag sa papel ni Santiago 2, Benji Santiago sang Sulungdos. Sa papel naman ni Jesus, John Paul Pescante sang Ruchi. Kinapangabay ang aton nga mga apostoles sa pagtindog sa tunga para sa aton nga commissioning. Ang aton celebrante magahatag sang iya bendisyon para sa inyo. Sa siningabahin, ako nga inyo kura paroko, magapadala sa sining mga pinili nga 12 ka apostoles upod sa akon bendisyon sa pagbisita sang inyo tagsa kapuloy-an sa pagdala sang maayong balita ni Jesucristo sa sining panahon sang Semana Santa sa ila nga magabaton magalungtad ang pagidait sang Ginoo sa ilatag sa panimalay. So, ginatugyan namon mga kauturan, iningamon mga apostoles sa pagduaw sa inyo mga puloy-an sa pagdala sa pagpangamuyo. Sa liwat, palakpakan naton sila. Mga kauturan, ang aton nga mga apostoles para sa sining Semana Santa. Para sa schedule of activities naton sining Semana Santa, amo ang kasunod. Mayara pa kita sang misa karon sa gabi alas 6 sa aton Domingo sang Ramos sa Pasyon sang Ginoo. Sugod buwas, Holy Monday tubtob Good Friday, ang aton Way of the Cross magasugod sa alas 4:30 sang aga. Kag pagasundan sang Santos nga misa sa alas 6 sang aga. Sugod buwas man nga adlaw, magasugod man ang aton mga apostoles sang ilang nga home visitation. Gani aton i-welcome ang aton mga apostoles sa aton tagsa-tagsa ka mga panimalay. Holy Monday, may ara kita sang Parish Lenten Recollection sa alas 5 sang hapon. Holy Tuesday, may ara kita sang Penitential Service sa alas 5 sang hapon. Holy Thursday, sa alas 8 sang aga, may ara kita sang Christmas sa San Sebastian Cathedral. Kag sa alas 4:30 sang hapon, ang aton Mass of the Lord's Supper, washing of the feet, transfer of the Most Blessed Sacrament, kag reenactment of Last Supper. Sa alas 6 sang gabi, magasugod ang aton Altar of Repose Vigil.
Good Friday. Sa alas 4:30 sang hapon, amo ang celebration of the Lord's Passion, Adoration of the Cross, Procession of the Passos. Kag sa alas 6 sang gabi, magasugod ang Veneration of the Santo Entierro. Holy Saturday. Sa alas 6:30 sang gabi, amo ang Procession of the Soledad. Sa alas 7 sang gabi, magasugod ang Blessing of the New Fire, Easter Vigil Mass, kag renewal of baptismal vows. Easter Sunday, sa alas 6 sang aga, amo ang Encuentro. Ang mga misa naton sa Easter Sunday, amo ang masunod sa alas 6:30 sang aga, alas 9 sang aga, kag alas 6 sang gabi. Sa mga kauturan naton nga wala makahingabot sang bendisyon sang ramos, pagkatapos ng aton santos nga misa, mayara pa kita sang bendisyon. Sarang lang ang magpabilin kay mayara kita sang mga lay ministers nga magalibot para sa pagbendisyon sang inyo nga mga ramos. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. So palihog lang sa aton Lenten Recollection buwas alas 5 sang hapon. Kag sa Martes alas 5 man sang hapon, please avail of the absolution kay hatag naton general absolution. Gina-imbitar ni kita sa pagkonpisar kada Sabado apang kinahanglanon gid ang tanan makabaton sing pagpatawad. So sa Martes patipon kita diri para mabato naton ang general absolution. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay-bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa maglakat kita sa paghidaet. Salamat sa Dios. O sana palakpakan naton ang Ginoo. Time check. 37 minutos na ang nakaligad sa taklang alas 10 sang agang mga kabombo, and welcome back. Dito sa tawag pala ng Good Morning Philippines, no? Pero bago lang ito nabatin natin, ang bago lang man natapos kasi sa misa sa Our Lady of Candles Parish sa pagpanguna mismo ni Monsignor Felix Pasquin nga mo ang celebrant, no, sa buong adlaw sa Domingo, Abril 10, tuig 2022, kag Domingo de Ramos o Confam Sunday, mga kabombo. No? So, nabatihan nato ng mga nakalain-laing ng mga aktibidad. Kagang unod sang misa, no? Dito sa Our Lady of Candles Parish. So, check karon nato ng patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn. Okay, sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, kag makapakay makita sa mensahe, dugang mensahe, no? Sa sining Domingo de Ramos sa celebrante sa kay Monsignor Felix Pasquin. So, rin sa piyakalinya, kag check karon to naton ang sitwasyon subong nga aga
sa bago lang gid man natapos nga Santos nga misa sa Our Lady of Candles Parish Couple sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Mama Andrew, balik ito din sa Our Lady of Candles Parish. Kapag Yes. natapos ang Santos nga misa. Oh. Kanina dito, no? Pag Sunday na, ang subong Mamandro at ang mga kauturan na ang iban malaman nila. Mga pangakita sa sila mga lokay. Yeah. After sa mass, may ara Mamandro sa subong sa likod ko, no? Nakasayon sa pabibita si Monsignor Felix Pasquin sa mga kauturan na wala kaabot na gina. Okay. Ang sa mga sa likod, ni Bombo Gracelyn, wala pa ni nabedisyonan ang ilang nga mga lukay, no? Wala pa bang buwan so ako ni subong, no? Padayon pa. sila, no? Sa tapos dito sa to. Kaya ako every after us, no? Sa mga wala balang kaabot, kaya dito sa pagbindita sa mga lakay. I see. Okay, okay. But after the Bombo Gracelyn, ano ni man ang si Monsignor, wala pa ni, no? Hindi pa sa makatag sa mensahe sa aton. Because Hindi pa. nabo pa sang lukay nga bendisyonan, no? Binditahan, no? Bombo Gracelyn. Yes, Bang Andrew, no? Hindi pa siya makahatag sa mensahe subong. No, kay tungod nga nagadugang pa ang nagapabindita sa mga lokay. At ari nagtapos naman. Ako lang gid. So, tinguan ta ba Andrew mapaiya nga mensahe. Hindi lang madugay, no? Kay makakatok sa likod, Bang Andrew. Kay ano pa siya? Hikoton pa siya sa likod. Sige. But subong Bombo Gracelyn, kamusta? Dati nagdamo ang tabo? Do kadamo subong sa tao dira, no? Para magpabindisyon sa ilan nga mga lukay? Yes, naman, Andrew. Kadamo sa mga sumilimba, subong, no? Sa mga Domingo de Ramos, no? Ang magini ang pambukas, no? Celebration sang Semana Santa, ang pang-Sunday kay tungod nga ginakomemora man nato, no? Ang panugod nga pasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Okay. Sa Jerusalem, no? Welcome sa mga katauhan na may mga dala na lukay. Ara Bombo Gracelyn, subong sa likod mo, may mga apostoles kag si Monsignor, no? Nagaano na pang bless na nadasang no sa mga lukay. Bombo Gracelyn. Estimate mo may pila man ka mga lukay dira ang gusto o kunang natapos na ni Monsignor bendisyon. Estimate mo Bombo Gracelyn, may sobraman guro isa kagatos, no? Andrew, yes. Kanina nga daan before sang Holy Mass, nag-bendisyon, no? So, katamo na sang nagpa-bendisyon kanina sa ilang mga lokay. Kag pagkatapos sa misa, damo-damo man. So, sobra na sang ginatos sa atong estimation. Okay, so kanami Bombo Gracelyn kay nga ang pagsugalaw sang Palm Sunday o Domingo de Ramos tod maulano ng tiyempo hindi namin panahon pero do ka colorful dira, no? Do gabuhi bala ka because nga ang disenyo sang mga naglain-lain nga mga lukay ara dara subong sa likod mo kag sa may altar kitaan komanda, no? Ang mga disenyo nga mga lukay do ka greenish niya ganing iban Bombo Gracelyn. Yes, exactly Bang Andrew, may ara sang green din lang color. Ara naman niya sang light nga yellow green. So, ang iban sila niya kay mo Andrew, especially sa mga umagi sa bala. Ang iban ka pa lang niya. Okay. Sila na lang nagadisenyo, no? Kabalo man sila, no? Oo. Actually, kabalo man ko nimo. Oh, wow! Ten example ka man sa amon, pang ubrahan mo kami, ano di? Wala ko galing lokay. Manaka eh. Pero Andrew, kalabanan nga ginapatihan sa mga sumilimba. Nga kung ibutang mo ning lokay sa iyong kalay, intay guidance ka bala, no? Hindi kita bantayan. May guidance, correct. Kay Monsignor Pascual. Sige. Dora na siguro sa likod mo na nagalabay-labay natin si Father sa likod mo da. Yes, kay pag walang tapos mga tutorial. Siya na actually makabalo mo. Bombo Gracelyn, actually ang mga kaparian, sila nakabalo sa sabat kun nga may mga ginabutang sa pertahan, no, ginabutang gid mismo sa may alagyan gid bala sa sulod sa balay. No, do kalabanan do sa entrada gid sa sulod sa balay. May mga pagpati na sila. Yes, Andrew. Initial nga reading pamala, it symbolizes goodness and victory. And abundance, abundance, sakto man?
sakto nga naman. Pero kanina gani, pagsulod ni Monsignor as representing the Lord Jesus Christ, wave nila ang mga lokay, no? Na welcome sila sa pag-abot ni Jesus Christ. Okay, sige. But Bombo Grace ning damo sang sumilimba dira no kag syempre ang Our Lady of Canlos Parish isa man ni kakilala nga simbahan diri sa Bacolod, especially dira sa may bahin dira sa Capitol Heights sa Villamonte, no? So Yes. Next what time ang next nga nga mass? So, Bang Andrew, sining linggo, karon sa gabi, no, ang sunod na misa, 6 p.m. Big solemn mass with the blessing of palms. Meron sa gahapon sa pagbisita sa mga lokay karon sa gabi after mass or before mass one. Okay. So sa hapon naman. Yes, sa gabi, last time. Okay. So sige no. So far away pa na si Monsignor. Yes. Mamandro, diri sa Our Lady of Candos, kay sa ipal na simbahan, wala yan sa procession, just like abi sa Diocese of Bacolod, sa cathedral, no? Sa Cathedral. Diri na kanya sa Our Lady of Candos, Bongo Andrew, may ara sila yan sa procession, no? Sa mga pasos, Okay. pala. So, matabo ina Bongo Andrew sa Good Friday. Sa Good Friday. Okay, sa Biyernes Santo. Procession nila sa mga pasos. Okay. Pero ano ni nang may procession gid man niya, no? Ang iban nga mga simbahan, Bombo Grace, no? Ang iban, ang iban niya. Ang cathedral niya sa Diocese of Bacolod, wala lang mo ba? Pero tupod natin si Ari na siya si Monsignor. Okay, Monsignor, good morning. Good morning, Monsignor. Ang aton nga mensahe nga Palm Sunday. Mayong aga sa tananapan sa Bumbo, sa kay Bumbo Andrew. Yes, Monsignor, good morning. Good morning. Domingo de Ramos subong ang pagsulod ng Ginoo sa Jerusalem sa pagtuman sa iya plano, sang plano sa Amay, sa pagluwa sa aton nga ina matigayon pagi sa ginatawag Misteryo Pascual nga matabo sa simana ka ini, Holy Week, nga natabo sa una dito sa Jerusalem. Nga kauturan ang atong Ginoong Jesucristo nagasulod sa Jerusalem nga may kaisog. Kahibalo na siya nga pag-aarestahon siya. Kahibalo na siya nga may price ang iyang ulo. Kahibalo na siya nga pag-asintensyahan sa sang kamatayon. Apang may moral courage siya sa pagsulod sa Jerusalem, sa pagtuban sa kabubuton sa Amay, kapagi sa iya self-sacrificing death sa cross. Kag siya pagkabanhaw, patuman ang pagplano sang Dios nga mo ang pagluwas sa bugos nga katawhan. Ang ebanghelyo nagasugid sa aton sang kasakit sa atong Ginoong Jesucristo. Ang kasakit sa atong Ginoong Jesucristo nakaimbitar sa aton na kita mag-upod kag mag-unom sa iya. Kag kita man mag-upod kag mag-unom sa mga utod naton, sa mga nalisdan, mga utod naton na makaluluoy kay sila pareho sa Ginoo, nakapasaan sa mabugat na krus sa ilang pagpangabuhi ang mga utod naton na mga masakiton. So, ang importante na samtang ang Ginoo nagaisa kay nagaunong sa aton, kita man mag-unungay sa isa kag isa. Ang pag-unong sang Ginoo pagpanginmatay para sa aton, tanda sang iya paghigugma sa aton. Ang aton man nga pag-unong sa iya kag sa aton isig katawo, tanda man sang aton paghigugma sa isa kag sa isa. Monsignor, kanami sang mensahe, no? Bilang panugod, ining Palm Sunday, kadamo gid sa mga katuran ta, balik na gid, no? Sa gihapon, ang mga lokay. So, ang lokay ni Monsignor, para lang makadugang sa iba sa itong katuran, ano gini ang gina-symbolize? Sunod sa Ebanghelyo, nabatian natin sa ina ni San Lucas, ang sugod sa blessing sa mga lokay. Sa nag-abot ang Ginoo sa Jerusalem, ang mga tao nagahinugyaw, nagakalipay. Ang iba sa ila, nag-ubar sa ila mga kulok, nag-ihapnig sa dalan, para na daw kanami isang agyan sa Ginoo. Ang iban sa ila, nagkuha sa mga sangasang kahoy,
pag ipalaspas, no? Kagabugan nila ang lukay naton amo ina sign sa pag-welcome sa atong Ginoong Jesucristo. Okay. Marami sa mga lokay kanina nga nag-waiver din pala Senyor. So, ano pang malugang ta sa sining pag-celebra no sang huli? Marami gid nga ang panimalay pagbalik gid sa simbahan sa pag-upod sa tanan nga hilikoton. Ang tanan nga hilikoton nga ini nagapabatyag sa aton sang ginhimo sang Ginoo out of love para sa aton tanan. Kag ining love na ini aton gid nga pabakuron sa sulod sa aton nga puloy-an sa mga magkalainod kag initanan wag nabuligan kita pagi sa aton pagbalik sa simbahan kag sa paghimo sa mga penitensya kag labaw sa tanan paghimo sang akto sang kaluoy sa mga utod naton nga mga nagkinahanglan. Mo gig nga salamat po Senyor Felix Pasquin sa imong nga mensahe kadugang na inibala sa mga estudyante na Semana Santa. Salamat sing God bless us all. Thank you. God bless you too, Senyor. Yes, Bobo Grace Lane, salamat kay Monsignor Pasquin, no? Sa mga dugang ang mga hibalo, sa mga kung ano ni nagasimbolo, ano ni ang ginasimbolize, no? Sang lukay, o kung ginatawag nato ning mga palm sa English, Bobo Grace Lane. Kung miyari kami di kami makita, kababuan room, madala kami. Okay, no? Siyempre, subong daan kaya halos na bandaan sa Tonya Bombo Grace Lane. Ang Pilipino bala, dako ginang percent ya sa mga Filipinos are believers ni Jesus, no? Or mga Christian bala. Kagang Catholic faith sang kada isa dito mas damo iya naga-believe in Catholic faith. Bombo Grace Lane, no? Halos labana. Kita lang didaan niya sa Southeast Asia ang Catholic country, no? O nation. Kung ikumpara sa iban nga mga kapungsuran nga mga nasakupan man sa Southeast Asia. Well, Bombo Grace Lane, di na nato niya malipod man sa tanan nga every Holy Week, no? Amuning aton nga mga tradisyon kag mga pagpate. Basta magabot ang Semana Santa, Bombo Grace Lane. Yes, Bobo Andrew. So kapay pa nga pagpate, no? Nato, no? Hindi lang yan masandig sa lokay lamang. Correct. No, Andrew. Kundi, nasandig Japon sa sining mahal na makaako. Kag ang sakripisyo man sa aton Ginoong Jesucristo para sa aton kalawasan. Okay, sige. Bombo Grace Lane, salamat, Ged. Yes, Bobo Andrew. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace. Lane na ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Over number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamo ka salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton live sa Our Lady of Candles Parish. Kagkaupod ang celebrante nga si Monsignor Felix Pasquin, mga kabombo. Time check, 51 minutos na nakaligad. Sa taknang alas 10 ang aga. Pero ito sina, magatago na sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay
na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko, may apo ko kag taas akon sugar. Pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Time check, 3 minutos na ang nakaligat sa taknang alas 11 sa aga mga kabombo. Welcome back diri sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Kag padayon nyo kami nga kaupod, Bombo Franz Sandro Burgos, kag Bombo Ann Sindol Sorilla. So mga kabombo, diri kita sa aton nga mga bisita, no, kung sa bago nga topiko nga atong pagatalakayin subong nga aga nga in related to this, no, sa mga manunudlo subong nga aga, no. Ang ginatawag ning ining proyekto nga gugma sang manunudlo. Isa ini siya ka community tutorial sang Ramon Torres na Louisiana National High School, no, dito sa Barangay Maaw sa syudad sang Bago, no, kay because nga may mga activities ni sila kag isa pa daan pandemic, so may mga pagdugang, no, in terms sa approach ng education subong. Dapat nila ni nga may mga i-fulfill bilang mga kabataan in terms sa mga learning gaps nila, no, i-fill in ang mga kakulangan in terms sa naandan no nga approach sang education. So mga kabombo, ato ni subong makaupod ang pila ka mga sa likod sang sining nga proyekto nga ginatawag nga gugma sang manunudlo. Ko po naton subong ang principal nga si Ma'am Helen de la Cruz, si ang head teacher 1 nga si Ma'am Didet Argiles, kag master teacher nga si Ma'am Helen Giaro, kag si Sir Jesus Oreta, no, ang chairman sa Barangay Maaw, kag ang kagawad nga si Leia Clarito sa Barangay Binubuhan, no, kag pila pagidri sila subong aga nga tuman nga makaupod. Ato ni sila nga welcome subong mga mom and sir, good morning, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew. Good morning. Morning. Hello ma'am, good morning. Okay. So, ang subong nga makaupod naton ang principal sa Ramon Torres National High School. Mga ma'am and sir, good morning. Salamat sa inyong katsyempo kag pag-upod rin sa amon subong sa Bombo Radio Bacolod, no? Kaupod naton subong si Ma'am Argiles, Ma'am Didet, si Ma'am Helen, ang principal kag si Ma'am another Helen, no? Giharo. And from Barangay Maaw, no? Ang SK chairman, ang punong barangay, kag ang kagawad. Salamat sa inyo, no? Sige, ma'am, nang mauna ko anay sa principal, no? Sa kay Ma'am Helen, before ta mag-start, no? Pwede tanay ka say good morning to everyone. Before kita mag-start sa ato nga formal interview. Ma'am Helen. Good morning, Bombo Andrew. Yes, ma'am, good morning. Thank you so. Good morning sa tanan nga nagapalamati, and good morning sa tanan nga ari subong kaupod ko, no, sa ining interview. And salamat din kami sa opportunity ang ginatag niyo sa amon to be able to feature our program, yes, our project nga gugma sa manunudlo in your program. Okay. Thank you so much. Yes, ma'am. Salamat kid. And next, no, kay ma'am, another Helen, kay ma'am Giharo. Ma'am Helen. Good morning. Yes, ma'am. Mayo kaga sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio. Kag nagapasalamat kami gali sa ini nga kahigayunan nga na-feature ang amon nga program nga ginatawag Gugma sang Manunudlo nga isa ka form sang community tutorial. Madamo gid nga salamat. Okay, next sakay sa Barangay Maaw. Sakay punong barangay Kap Gahaton. Kap. Morning. Good morning, Sir Andrew. Good morning. Yes, Kap, and Ma'am Rose Jane Alvarez. Good morning, Bombo Andrew. Yes, kay Sir Terence Alvarez, no? O, pwede sa galing nga tatlo, no? Oh, yes, good morning sa inyo, no? Sige. Tagada ka muna isang time nga to say good morning man sa ato ng mga listeners. Good morning, everyone. Good morning sa tanan nga nagpalamati isang Bombo Radio Bacolod. Good morning. Okay. Salamat. Sige. And next, lastly kay Mama Didet, no? Argil, yes, ma'am. Didet, good morning. Good morning.
Good morning, Bombo Andro. Yes, ma'am. Good Good morning. morning man sa tanan nga nagapalamati sa ini nga istasyon kag nagalantaw live sa FB page sang Bombo Radio. Mayong aga sa tanan. Okay, sige, once again, thank you sa inyo tanan, no? So, ma-start ko at mahatag kita sang sang ano lang gid, no, sang ihibalo kung ano nang ginatawag nga gugma sa manunudlo. Una ko na yung principal sa kay Ma'am Helen de la Cruz. Ma'am Helen, as the principal of the Ramon Torres National High School. So, Ma'am Helen, paano ini, no, na suguran ang nasiling inisyatibo man, no, sa pila ka mga manunudlo dira sa Ramon Torres ang amo nga project, no, nga gugma sa manunudlo? Actually, Bombo Andrew, ang ining initiative, no, nag-start ni siya actually kay Ma'am Gid Argelies. Because during isang pandemic, bala, ang mga kabataan, syempre, aralan sila bala because you're observing modular learning delivery. So, daw nag-initiative ni siya bala nga sa iya mismo balay. Ma-start siyang tutorial sa math. Kaya nag-teach siya math mo. So, daw, syempre, math is considered the difficult subject. So, nagsambal siya sa ako nga makandak siya tayo sa ila balay, sang amo na bisan mga 10 to 15 na ka-students. So na-carry, ginano rin siyang September. Tapos ang Enero, sang nag-craft na kami sa amo niya SIT for fiscal year 2022 to 2024. Dugin pasulogin naisip na niya. Sang upod niya nga si Sir Alicer Honorario nga ipasulod na siya as one of the programs of the school under quality. Para nga maamo na bala ang goal nga ma-bridge ang learning gap sa mga estudyante. Kaya as you have mentioned earlier sa inyo nga video nga kabudlay gidya sang pag-on sa mga bata nga wala sang teacher. Lain gidya nga ara gidya ang presence sang teacher. So gintagaan na siya namon gamay nga budget sa among MOA para sa ilang mga kagastuhan. Kag sige-sige na siya sang March ginaobra na nila. Gakadto sila sa kada barangay. Ga-revolve sila in every barangay daily from Tuesday to Friday. Okay. So, Mayo, gini ma'am, no? Kay, as the principal, so, ano ma'am, may mga, it takes how many, ano man ni ma'am, months inyo ningin, ano, or on the spot yun ningin pasugtan nga maamuni ang mga teachers ng Ramon Torres, ma'am? Sang pagpresenta sa mga projects nila under our new SIP. Yes, ma'am. So kada na siya kasi may tatlo na siyang bahin sang SIP mo access, quality and governance. Pagpresenting nila sa kanya-kanya nga project. Daw nag-enthusiastic gini ang tanan nga kanami. So i-try namon so alin sang January na hasta nga nag-finalize ang SIP sang February. So ara na nakaset ang date kung saan sila maumpisa. So that will be March to May of this year. Okay. Ang ilang tutorial class kay tani kun earlier pa man gid bala nagbubo ang alert level Bobo Andrew. Yes, ma'am. Mas naumpisa na siya earlier nga dam gid ang na-reach out at galing ga-observe pa man tamo sang mga protocols. Health and safety protocols. Okay, Mayo, good. Sige. Ma'am Helen, salamat kayo. Babalik ko na karon sa imo for some further questions. Yes, sir. And madugang mo nga mga informations. Ma-proceed ko sa head teacher, sa proponent sang sininga project sang gugma sa manunudlo sa kay Ma'am Dideth Argilies. Ma'am Dideth? Ma'am? Yes, Bombo Andro. Yes, ma'am. Ano ma'am ang mga nakitaan mo kung nga nag-pop up ni sa mind mo, no, to start this kind of initiative and to approach sa mga ang dugangan pagid ang approach ng education or ibalik mo bisa naandan naton nga sahi sang pagtudlo. So Ma'am Dideth, paano ini? Anong imo the inspiration, Ma'am Dideth? Actually, Bombo Andro, permi kami naga-istorya sang akon co-proponent nga si Sir Alicer Honorario kung ano ang mahimo namon sa subong nga tion kay very challenging gid siya. And grabe ang impact sa aton sang pandemic. Correct. So naghambal kami nga maminsar kami dapat kung anong the best nga innovation nga amon nga mahimo para i-carry sang amon nga department. But during those times sige pagid ang COVID kag makahaladlukan pagid kung maghimo kita sa halimbawa mga face to face gid. So sang uli nag-risk gid ko, nag-istorya ko sa iya nga ma-risk ko nga i-open ko ang balay, matipon na ko sa mga kabataan nga nang iaabi sa mga upod ko nga mga maestra, lakit kag kilala ko nga makarisgo sila nga mapasugtan nilang ilang nga kabataan nga magkadto diri sa balay, pero dapat gina-observe ginamon ang proper protocol ang safety gid ang amon nga priority
sa pagpatuman sina. Actually, after ko sina nakapaminsar, nagkadtuma ko dayon kay barangay captain sang Maaw. Yes, ma'am. Kag nag-istorya man ako sa iya galing just during those times nang hindi pagid kasulod kay tungod sang alert level naton nga wala pa nagnubo. Okay. Kag isa pa bala Bombo Andro nang Yes, ma'am. sa tupad rin namo may isa na kabata nga halin asa sa private school, may tutorial ginasaya halin sang una. Tapos na-encounter ko siya, pamangkot ko sa math. Gintagaan ko sa bali problem, as simple lang gid gani nga 2 digit lang nga i-add niya. Kag hindi siya makasabat sa akon. Amo ko ang nag-inspire sa akon nga nangisog ko nga nang hindi naton pagpasugtan despite sang amo sini nga sitwasyon nga ang aton nga makabataan mas stop gid ang education kay ti mag-go gitaya nga every child is a champion and by giving them proper and quality education sa ini nga proyekto. I see. Okay. So, Ma'am Dideth, saan o gini Ma'am nasuguran gid as na mention to kay na ni Ma'am Helen, the principal, nga March inyo ni nasuguran? Specifically, what date? Ang pagsugod ko diri Bombo Andro sa balay is September 2021. September 2021, Okay. ugaling sa eskwelahan, ang crafting sang SIP is January. So, napasulod na namon, kag naka-start kami nag-consultative pa sa kada barangay, kasi may ginasunod pa kita nga mga protocols. Yes, ma'am. So, nag-start kami mid of March sa ini nga tuig. Ang inaya nga bilog ng eskwelahan ang nagakadto sa kada barangay. Pero ang akon diri sa balaya, sige-sige na iya, halin sang September. Okay. Sige, Ma'am Dideth, no, salamat kay ma-proceed ko kay Ma'am another Helen, no, kay Ma'am Giharo. For some of, on her side, no, ano ni ang ma-assess in terms of this no approach ng education or sa inyong project, amo ni ang gugma sa manunodlo. Ma'am Helen? Yes, Bombo Andrew. Yes, Ma'am Good Giharo, morning. no? Oo, Ma'am, good morning. So, as the master teacher, Ma'am, ano na di, Ma'am, ang pagid na to, no? Nadugang nga mangin mapasan nyo pagid ang amuni nga mga projects sang Ramon Torres National High School in terms of this project yung GSM o kung nang gugma sang manunudlo, Ma'am Giharo. Okay, so sir, to be specific, Yes, ma'am. nag-start ang gugma sang manunudlo, which is a form of community tutorial on March 22, 2022, and it will end on the March 31. Okay, so bali, as what Ma'am Argilies said, nag-start kami with a consultative meeting kay syempre hindi kami makasulod gid sa barangay without tapping our major stakeholders which are the barangay officials. So luckily positive ang reactions nila. In fact, nag-provide sila sang snacks sang kabataan para dugang pagid nga motivation sa ila, although half day lang man ang pagkandak namon sang community tutorial. Nag-provide sila sang snacks sa every barangay kay for everybody's information gali, Ramon Torres Luisiana National High School is the center of 4 barangays, Binubuhan, Maaw, Ilihan, and Mailom. So amo ina nga do despite sang pandemic, nagadugang ang amon nga enrollment. So, kung maseto lang kami sa modular learning or modular setup sang teaching and learning, daw gid namon masigurado nga may mastery ang kabataan sa required competency sa ilang grade level. So, ang gindugang diya namon nga para nga ma-enhance pagid ang ilang competency. Yes, ma'am. Kay like for example sa English, sa math, kag sa science, kami mo ng skill-based subject. Ang TLE kag ang MAPE is performance-based. Ayun ang mga values education, araling panlipunan, they are content-based. Filipino is also a skill-based subject. Okay. So kami sa English, nag-start kami with reading anay. Kay ang grade 7, they are grade 5
sang nag-stop ang face-to-face. Mm. Ang grade 8, they are only grade 6 sang pag-stop man sang face-to-face sa education. Okay. So, gintest anay namo ng ilang nga reading ability kay kung daw medyo kabos gani, syempre, paano nila makomprehend or maintindihan ng ilang module kung pigaw ang ilang comprehension. So, bali sa duwa sini ka grade Correct. level, nag-start gid kami anay with reading remediation. And then naghatag kami pre-test para mabalaan namon kung diin ang ilang nga strength, kag diin ang mga competencies that Correct. needs improvement, kag amo na siya ang amon nga gintutukan, gintagaan namon sang focus. So bali at first though medyo damo-damo man ang nag-attend pero not that number of expectation ang gina-expect gid namon. So ang pinaka motivation namon sa ila mahagad kamo sang mga classmate ninyo sa pag-attend kay ang makahagad isada o kunduwada tagaan namon incentive sa inyo nga grado. So daw bali amo na ang gindugang namon sa ila para mas ma-inspire pagid sila. Okay. Well, that's nice. And so far nakita man namon nga excited gid sila sang face-to-face learning nga ginatuwag. Gani ma'am, no? Doon na suppressed na ang excitement for how many years? More than 2 years na kita nga nagapangatubang sa sininga pandemic. Ma'am Giharo, salamat kay do. Ma-proceed ko sa ato ning mga sa parent and student representative, no, sa kay Ma'am Rose Jane Alvarez and sa kay Sir Terence Lloyd Alvarez together with Cap salamat Gahaton. po, Andrew. Yes, ma'am, salamat gid. Balik ko na karon sa imo for some further pag mga questions. Ma-proceed ko sa ato nga mga student and parent representatives, no, sa kay Ma'am Rose Jane Alvarez kag sa iyaning anak, no, sa kay Sir Terence Lloyd Alvarez kag together with Cap Gahaton. Good morning, ma'am. Morning po, Andrew. Yes, ma'am. Yes, together with Cap, no? So, mauna ko anay sa mother, sa kay Mama Rose Jane. Ma'am Rose Jane, ang amuning project is one of the beneficiary man ang imong anak and also with you as a parent. So, kamusta, ma'am? Ano ang inyong na-assess? Ano ang inyong experience? Kay because ang imong ning anak na si Terence is one of, masilin natin, being nag-witness man with this project, no, sang Ramon Torres nga gugma sang manunodlo. Ma'am Jane? Yes, Bubo Andrew. Good morning. Yes, ma'am. Bilang isa ka ginikanan, I would take this opportunity to thank and congratulate the school, Ramon Torres Luisiana National High School, and to the teachers who initiated the project, GSM. Kung nasa yung tawag natin, gugma sang manunodlo. Yes, ma'am. Kag ini nang impossible kid. So, I am very happy na tungod nga sa pagnubo sa case ng COVID-19 na refresh gid ang learning sang aton nga mga kabataan, especially na gid sang akon anak. And then kabalo gid kita nga ang face-to-face classes is or has a big difference compared to modular learning. Okay. Dako gini Bumbo Andrew, ang diferensya kung magsiling kaya nga face-to-face classes. Yes, ma'am. Or face-to-face learning, itungod nga hindi lang mga kabataan nag-learn sa ilang mga maestra, kundi sa mga classmate nila as well. The more sila nga nag-share sa ilang ideas, the more sila nga nag-interact, the more sila nga nag-learn. Yes. Sa mga nga pagkabati ko sa Project GSM, nagpasalamat gid ko kay miski papano hindi man ang tanan nga na-miss nila nga mga lesson matun-an nila. But at the same time, ang mga most important lesson kumbaga makadugang-dugang pa sa ilang nga nahibaluan. Especially na gid ang akon anak kay incoming grade 11 siya. So kinahanglan di siya baliya Bumbo Andrew nga maka-learn pag gid tani para magamit niya man sa next level niya. So mo gina ang dako gid ang pasalamatan ko sining project sa school sa Luisiana National High School. Okay, mayugid. Sige. Mga ko reaction sa ng estudyante, no, nga naka-experience sa gugma sa manunudlo o kanang GSM. Terence, pwede mo ma-share man sa amon? Yes, good morning. Anong imo mga nakabudlayan during the time sang wala pa ni ang gugma sang manunudlo?
sang nag-start ang pandemic ng bago na to ang modular ang learning system, hindi na face to face. Which is modular ang amon sa Ramon Torres Luciana. Correct. Kag sa modular learning system, kinanglan na namon mag-answer na kami lang kay may kita ito ng mga restrictions nga hindi pwede kagwa ang estudyante sa balay, hindi pwede ka pa eskwelahan tungod sa pandemic. Amo na nga medyo kabudlay gid para sa amon nga estudyante nga magtuon nga kami lang nga mabasa lang kami sang modules namon nga niara da mga procedures, mga instructions, then isubmit lang na namon ipasubmit lang na namon sa among parents. Kag higto na experience gid nga dako ang kinalain sa face to face kag sa modular. Correct. Kag sang nagdugay almost 2 years na nga nag-modular class kami. Nang higto gid ko nakabatsyag nga may kulang gid para sa akon ngalain sa face to face nga ga interact ko sa akong classmates, sa akong teacher, gasulat akong teacher sa board kag especially na gid sa mathematics nga kabudlay iintsindihon ang mga numbers nga makita ko sa modules. Lain sa face to face nga gina klase gid nga isa-isa para maintindihan namon. Amo na sang nabatian ko sang hambalang ko sa akong teacher about sa project GSM. Gin-invite ya ko ni nga mag-attend. Kay lapit man lang sa Monday ang gina nisang community tutorial. Taga ko man bilang estudyante sa Ramon Torres Luciana, nalipay gid ko kay gin materialize ni sang school ang community tutorial. Kag nanghaga gid ko sang akon mga abyan kag mga classmate nga mag-attend ni para bala may mabalaan pa kami. Correct. Kag ma-refresh ang amon mind sang nagsugod na ni ang pandemic kag nag-modular class na. Amo na nalipay gid ko kay na-implement ang ining project. Okay. So nice mayo gid no kay langid man tod ang estudyante maka-experience siya kag maka-share. So salamat kay Terence. No ma-proceed ko kay Cap. Cap. Good morning. Good yes, Cap, good morning no. Cap gahaton sang Barangay Maaw. Cap, so ang imo barangay isa man ni sa mga napadulungan sa mga manunudlo paagi sa amo nga mga proyekto amo ni ang gugma sa manunudlo. So sa imo dira Cap, also part of the stakeholders man kamo no also with supporting mag-support gid kamo sa eskwelahan. So paano niyo pagikap sa inyo nga barangay, paano niyo ni edukar pagid mga pumuloy da Cap sa amo nga proyekto sang Ramon Torres para gid bala pagis na masadyahan pagis la dabe kung maganyat pagis la nga magpasakop da ang ilang mga kabataan pagid Cap. Bumbuan do actually ini ang ginpastar ni Ma'am Didet Argilies. Wala pa ni magsugod ang ilang nga DSM. Usually kami ni Ma'am Didet kagwag updanay kami simba pagwa simbahan nakatok na kami sineya previously. Ang proga pandemic ga level 3 pata. Pero siling ko kay Ma'am Didet, siling ko ma'am amo nang naplano kumantani sa kada purok. Sa kada purok nga ma-merge ang purok nga ang taon tang estudyante ta sa Ramon Torres National High School kung pila ka bilog kay emerge sa sila mangita lang ta place nga dira kita matudlo sa inyo nga programa sina. Okay. Actually si Ma'am Didet di sining author. Si Ma'am Didet Argilies kining author kay ako believe man ko ni gani sa ka-teacher kay Ma'am Didet. Kay ini siya wala blaga pabaya sa edukasyon. Labi na gid sang ila principal mga si Ma'am Helen de la Cruz. Kay tutuman kag matulid sila sa parte sa pagtudlo sa kabataan. Ang si Ma'am Giharo amo man ini sila nga mga teachers nga sa edukasyon sa kabataan sa edukasyon. Kag ako ya Bumbo Andrew. Yes. As a barangay kapitan sa Barangay Maaw. Na-emphasize ko niya pirmi sa purok visitation ko. Kaya every Saturday and Sunday afternoon, ka purok visitation kami. Almost 46 puroks ng akon nga barangay mo. Wow. Kadamos na kayo. Ti dalan of feeding ang akon program. Gina-emphasize ko ang tanan ng mga
amon nga project sang LGU labi na sa environment, sa juvenile pregnancy, sa teenage pregnancy, sa juvenile, sa drug anti-drug campaign, kag ang amon pagid ng isa pagid namon da ang nutrition. Okay. Kaya damo kami gina-program kag ang amon nga ILCAC damo pagid ang isa. Kuya, actually Bombo Andro, sa barangay kapitan, gabulig kuya sa school, so ba nasakop na kun sa mga school labi na gini sa Ramon Torres Luciana National High School. Kay duwa din amon high school mo, Our Lady of the Pilar Academy High School, ang elementary na mo duwa man. Luciana Elementary School kag Mao Elementary School. Okay. As a part sa barangay Mao, kay balo ka membro ni sila sa kunisikon sa amon nga BCPC. Barangay Council Protection of Children. Di dapat ang barangay ma-participate dira sa school kay nga may budget ni sila sa GAD. Kapaan naman sa GAD. Kag ini nas nami kinatawag ini ang GSA nga gugma sang manunudlo. Yes. Pagkanto nila di sa ako ni Ma'am Sol kag sila ni Sir Gonzaga, kag maapat ni sila kag ni Ma'am Lingko. Wala na ko nang duwa-duwa sa ila. Lingko okay. Igugid kay kinanlanon gina sang ato mga estudyante kay almost 2 years nga modular hindi gini sila yang maka-learn sang maayo sa modular. Kay isa pa ang ina ang modular ti ang tudlo lang da ko ni sipo ti nanay mo lang answer ang iban ti kabataan wala man. Correct. Di mo nang kabudlay kag gusto lain gid ang arang maestra nga naga-explain sang ilang nga lecture. Amo to nga gintawag kong SK. So, ang tawag kong SK, kay siling ko SK, imo ni part ka din siling ko sa kabataan, kay inyo ni subong ubra, kay kabataan, under ni sa inyo. Siling ko, i-provide mo ang snack sa mga bata sa kada adlaw kung may klase. Ang SK, yati okay kap basta diri sa aton barangay ako na ano Kap na budget sa SK. Kap interrupt ka na Kap, pero Kap sa imo da nga pag-start ni sang GSM, may mga pila naman ka mga estudyante darabi ang naga-join. May mga ginikanan man Kap nga open gid in terms of this kind of project nga anong ilang mga kabataan dira. Oo, Bombo Andro, mga damo. Sa Purmiro daw almost mga 20 lang sila sa pag-start sa March 22. Pero pagdag, sige-sige na tamo na kay the morning and afternoon na nimo. Ang ilang gina-schedule lang. Nagdamo na man kay sa uli na balaan nila nag-start na gid. Kampanya man ang mga teacher sa Luciana National High School. Mga gina-encourage kid ang ginikanan nga mag-sulod sa among nga program sa gudman ng manunod. Okay. Mayo gid. Sige. Kap, no? Salamat, Kap. Kap Jovito Gahaton sang Barangay Mao. Kap, salamat. Babalik ko sa imo karon. Ma-proceed ko kay Ma'am Helen de la Cruz, ang principal. Sige, Kap. Ma'am Helen, balikan ta ka? Yes, Ma'am. Yes, Ma'am Helen, no? Balikan ko ni ang isa sa mga mga unod gid sang ini nga project. Na-mention nyo dire, ang dapat tutukan pag diri ang mga SARDOS, no? Mga students at risk of dropping out. Oo. Nga aman, ma'am. At least, ano ning ilang sitwasyon, ano ning ilang kaimtangan subong may na-consider ning SARDOS o students at risk of dropping out, Ma'am Helen? Actually, do isa muna siya gani bala Bombo Andro ang do medyo isa sa kabudlayan namon yung encounter sa project nga inino kay ang focus kini actually ang mga SARDOS gid balain ang mga bata nga do may man makapa module may man hindi makapa lang isa tapos ano naman uli makuha tapos kay gaulubra ini sila mo kalamanan sila ga child labor nagobra sa kampo ang iba naman niya daw na lose na lang interest sa pag-eskwela sa modular learning hindi sila kabalo nabudlayan sila and nobody to help them at home like ang mga parents sabi hindi man naka-eskwela or hindi gid makatutok bala sa ila. So amon sila gidyatani ang amon nga gusto nga buligan gali ang problema bala nga
encounter namon is ang iba ni sila nahuya sila magkadto sa venue. Tapos siguro isa pa ginabala Bombo Andrew inang they have to work no amo na bala nga kami tani nga sa eskwelahan ang hangad gid namon is mabuligan sila kay ti makita gid ang gap sa ila mo nga kita i-mention kagina bala ni Ma'am Didit nga basic na gid as addition daw hindi pagidya kabalo kag sin ni Ma'am Helen sa English nga hindi pagidya kabalo bato-bato gidya magbasa. However, we are positive on this nga maabot ang adlaw nga mahaylo gid ni sila namon nga actually the program will end on May not on March 31. So lawig pa ni damo pa ni kami mabuligan like for example sa Binubuhan balang isa ka sakop namon nga barangay nga eskwela mga bata samon mga 180 plus na ni sila ang naga-attend from grade 7 to grade 10. Ang sa Maaw naman niya, 60 plus na ni sila as well as in Mailo, mga 60 plus man and then sa Ilihan, mga more than 50. So, hopefully. Okay. Bobo Anthony, nautod ta? Okay, sige. Mag-provide kita sa another link sa ila. Ma'am, mga ma'am and sir, we know you are listening, no? Standby ka mo, dira ka ba provide ko sa inyo for another link, no? Para maka-continue kita and then, ano nyo na lang, no? Mga reminders and invitations yun na lang sa iban nga mga kauturan, no? O kung sa mga ginikanan nga, pwede gini ka pasako pag mga kabataan sa mga project. Sige, Bobo Anthony, ma-post kita na kadali lang, ma-provide kita sa for another link. So mga kabombo, nasupunan to nato ng discussion together with the teachers ng Ramon Torres National High School, kagamang stakeholders sa pagbalik lang gid naton. Please stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Time check, 36 minutos na nakaligat sa tak ng alas 11 sa aga. Mga kabombo, welcome back din sa atong palantutunan ng Good Morning Philippines. Kag Bombo Anthony, sugpunan to nato ng atong mga bisita, balikan sila naton with our discussion with them sa amuning nga topic, no? And gugma sa manunodlong project sa Ramon Torres National High School sa syudad sang Bago. Mga ma'am and sir, welcome back diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupon nyo gyapon si Bombo Andrew and Bomboan pasensya kay kitang nautod, no? Masugpon mapadayon ko gyapon sa kay Ma'am Helen. Ma'am Helen, sugponan tatong imo nga gin-discuss kay ina. Bombo Andrew, yes, so amuna tani ang amon gid nga goal is mabuligan gini mga student at risk of dropping out or ginatawag tabla nga
NLPAs or no longer participating in activities kay sila gini ang mga bululigan nga muna lang nga pagudlay nga kalabanan ni sila sa mga layo gid nga lugar bala nga ang ila parents wala gid pagid di gid maka-assist sa ila. So amo na tani nga ma-encourage man sila nga kay tita kami nagid man ang school nagid man nagapalapit sa ila no kag ang teacher siya kita ko gid Bombo Radio Bombo Andrew Yes, nga ma'am. ning enthusiastic gid sila ya kag nakita ko gid ang happiness nila sa ila tsaka kabot sila kuno to kay ila klase ni 8 to 11 mo. So maabot sa school mga launa kay ginapapanyagahan pa ni sila ginapakaon pa ni sa barangay and I would like to take this opportunity gid nga salamatan ang mga barangay kapitans namon like si Kap Bito, si Kap Lilong sa Binubukan, si Kap Talento sa Ilihan and Kap Torres sa Mailom nga wala gid sila gapabaya no sa support nila pati parents siya Bombo Andrew gabulig ya panghugas pinggan sa mga kinanan gabulig luto. Same with ang mga pastor sa ilang mga simbahan offer sila venue para dira. So kabay patani no nga ang mga kabataan nga ini nga nagapang duwa pabla uya hindi sila mahuya kay ang teacher siya happy gid nga mabulig silang eskwelahan gid to help. So Ma'am Helen, ano ni ang matabo no, especially sa mga sardos bala? Ano ni Ma'am Helen ang inyong plan for them? If let's say no, hindi nagibi madala sa kung ano pagid nga mga pamaagi dira. Ano ba ni ang mga tikang sang eskwelahan, Ma'am Helen? So Bombo Andrew bilang isa ka eskwelahan no, isa ka educational institution ang Luciana just like other schools wala gid niya surrender wala gid kasi nga ati mano tanabit hindi na sila I mean sige na ya kami ngita paagi on how to reach out to them katuan sila balay encourage ginadulungan sa mga ilang mga module mga activity sheets kag ginalagayan gid nga iniyang pandemic ka temporary lang ni what is important is for them to for their future gid ang importante gid preparahan. Well, that's nice. Okay, sige. Ma'am Helen, no, salamat kid. Ma-proceed ko kay Ma'am Didet ang proponent kid. Ma'am Didet, ang para sa imo ang gugma sa manunudlo as the main proponent of this project. May ano kapagid when this pandemic ends no, kung mag-end gid man ang pandemic. So para sa imo Ma'am Helen, dako ning nabulig man sang GSM kay di pa man nato mapaktan kay padayon pagkitagyapon sa nagapangatubang sa sining COVID-19 pandemic even though nga nubo na atong alert level. So Ma'am Didet, ano pagid ang imo pagid nga mga plans after ni Ma'am? Bombo Andrew, kung magsigi pagid ang pandemic, kag hindi pagid kita maka face to face. So sige honin namon kay ang tanan-tanan nga maestra sang kag maestro sang Ramon Torres Luciana, grabe gid ang ilang entusiasmo kag sa pagkadto kag pagklase. So kag nakita namon nga ang positive ang impact, overwhelming ang support sang amon nga mga stakeholders nga amon gid ako ginapasalamatan. So ini nga proyekto hindi niya maguntat ang sustainability ni kung bagaya may mga next plan pag ini on case nga mag face to face na makadto naman isa sa alimbawa remedial namon sa eskwelahan kasi hindi naman kami makagwa mo. So i-continue giniya namon niya ang pag-serve namon sa community especially sa mga estudyante. Okay. Sige. Ma'am Didet, salamat gid no. Ma-proceed ko kay Ma'am Helen Giharo. Ma'am Helen, as another as part of this project, para sa imo ma'am ng ano pagid ang inyo pagid nga mga dugang no, as long as hindi pa nila mapaktan natin ang pandemic na matapos no, patayon pagtagyapon sa pag-approach sa amo nga sang system nga modular and online kung ano pagid rabi no. So Ma'am Helen Giharo, ano pagid sa imo bi ma'am ang possible mo pagid nga bulig pagid no, para mapatahong pagid ang gugma sa manunodlo. Yes ma'am. Yes ma'am, okay lang. So in line sa ginambal paina ni Ma'am Helen de la Cruz, nga supposedly ang ini nga programa is ang intention niya gid is ang mga sardo or student at risk of dropping outs. But of course later kay syempre tungod sa mga home visitations sang mga advisors, bisan paano do na lessen ang numbers sang sardos. So gin-encourage na lang namon pati mga performing students nga pwede sila ka-attend kay makabulig man na sila sa amon facilitate sang ginatawag nga teaching and learning. Nice. And sa amon sa English may ara kami nga binhi nga ginapanghatag sa mga random lang man nga mga estudyante kay
ang ila nga rason kung nga hindi sila makakadto sa eskwelahan, maka-attend sang ila nga klase kung face-to-face, kag ang mga ginikanan hindi makakuha sang module, bisan modular learning na, hindi makakakuha sang module, tungod wala sila inuplite. So, ang amon nga isa ka inisyatibo pagid sa English Department naman niya is, nagpanghatag kami binhi sa mga parents, sang mga sardos ni, kadang iba hindi man gid sila nga sardos, random gitagaan namon binhi kay para nga itanom nila nga kung maka-harvest na sila, syempre mabaligya manila kag madugang sa ila nga madugang sa ila nga palangabuhian nga bisan paano matigan-an nila inuplite nga makakatugid sila sa eskwelahan kag makakuha sang module, at least mapabatsyag namon sa ila nga when it comes to poverty, hindi dapat manginhinder sa paghatag nila sang quality education sa ilang kabataan. So bisan sa amo na lang na naghatag kami binhi para nga makabulig man kami sa ila, Bombo Andrew. Okay, sige, salamat kid. Ano na lagi ko siguro mga ilang kumensahe sa kay Ma'am Rose Jane Alvarez. Next kay Sir Terence and with Cap Jovito. Ma'am Rose Jane, mensahe mo na lang sa mga ginikanan. In behalf of the parents of Ramon Torres Luisiana National High School, we will support the Project GSM and we will encourage and motivate our children nga mag-participate gaya sa libre nga na community tutorial sang naginhatag sang eskwelahan mula na Bombo Andrew at pangabay in behalf sa mga parents. Okay. Sige. Ma'am Rose Jane, basi may gusto ko manda pasalamatan no pagatamyawon. Ma'am. I will be forever grateful sa teaching staff sa Ramon Torres Luisiana High School sa pag-mold kag pag-educate sa akong bata. Thank you so much. Okay, sige. Next kay Terence, mensahe mo sa mga kapwa mo mga estudyante, Terence? First of all, ako, Bombo Andrew, padayon, kuya gyapon nga gapang invite para magdamo kami bala sa diri sa Barangay Maaw. Correct. Kay kasadya nga may mabalaan ka na, then after sang tutorial na ga-provide padaan ang barangay sa snacks. Amon nga sa tananda nga mga students sang Ramon Torres Luisiana nang tani makagtugid kamo kag mag-participate sa sining community tutorial kay para ma-refresh ang aton mind kag makadugang-dugang gid sa aton knowledge. Kay kadugay na daan nga wala taka-interact sa aton nga mga teachers tungod sa pandemic. Amo lang na Bomboan. Okay, sige. Salamat. And next kay Cap Jovito gahaton Cap. Bombo Andrew, yes, panawagan din sa mga pinikanan nga ang ila bata nga dapat ipa-encourage gid sa ini nga community tutorial labi na gid diri sa Maaw Elementary sa Maaw nga sako. Ay ari di sa Maaw auditorium mga amon binyo ang hambal to gani ni Ma'am Giharo nga natagaan sila binhi na para si Arbis Prapiti. Ako bubuan doon nag-offer na po sinisila. Na kung pila ka bilog nga estudyante kung layo gid na ang barangay mas sugat kag idulong sila para nga maka-attend lang diri sa community tutorial. Kay ini nita gid niya pagbayaan. Ako yung Buwandro pasalamat ko sa isang ilang project sa GSM sa Luisiana National High School. No kay dako gid nga nga impact sa atong mga estudyante. Okay. Kag kuya support gi kuya sila 100% sa tanan ng mga schools nga sakop ko. Kay ini nga mon nga programa sino isang barangay hindi na sila niya para pang barangay sa kabilugan gid niya tanan nato sa komunidad labi na gid sa akon. Kay ako isa man ko mo isa man ko kapigadong nagalin naintindihan ko na ang sitwasyon sa pumundo. Kabay pa mga nanay, mga tatay, encourage sila bata nyo na magpadala din sa aton sa community tutorial sa barangay Maaw Auditorium. Sige. Kapag may gusto ko manda kapasalamatan Kapasalamat ko sa tanan-tanan sang aton Ramon Torres Luisiana National High School sa mga teachers nga pag-implement nila sang gugma sang nunudlo sa ila principal na si Ma'am Helen de la Cruz, kay Ma'am Dedet Argilies,
kag kay Ma'am Helen Giharo, kasi tanan-tanan nga mga teachers nga nag-ano si kita organize sini nga activities kag ini gugma sa manunod. Salamat Okay. gid, salamat. Yes, Kap, salamat kid. And next, no, kay Ma'am Helen Giharo. Ma'am Helen, mensahe mo na lang before kita mag-end, Mama. Okay. Una sa tanan, nagkapasalamat gid kami ang bilog nga eskwelahan sa tanan nga mga barangay official sang Barangay Maaw, Barangay Binubuhan, Barangay Ilihan, kag Barangay Mailom nga wala gid kami sang negative nga nabatsyagan, kag wala kami sang mga negative nga nabatian sang pag-propose namon sa ila sang ini nga proyekto. Ang actually nag-exceed pa gani sila sa amon nga expectation sa paagi sa paghatag nila sang mga libre nga pamahaw sa mga kabataan, kag dala-dala na kami sa nga mga maestra. Kag isa pa gid nga buot ko pasalamatan is si Pastor Jeffrey Toledo, kay ang sa tatlo ka barangay, ang Maaw, Mailom, kag ang Ilihan, ang amon common venue is ang auditorium. So that is why bisan paano maka-observe gid kami sa ginatawag nga social distancing. Okay. Pero sa Binubuhan tungod nga under renovation ang ilang auditorium, dito kami sa simbahan ni Pastor Jeffrey Toledo, kag capacity man sa iya naging offer ya sa amon ang simbahan para mangin-venue sang amon nga conduct sang project GSM. So madamo gid nga salamat, kag ang akon pagidili mensahe is kabay nga sa tanan nga nagapalamati nga mga estudyante kag ginikanan sang Ramon Torres Luisiana National High School, kabay nga buligan nyo kami pag-encourage sa mga bata, especially ang wala pa naka-attend sa Project GSM, sa pag-attend sa ini nga programa. Kay ini bali amon na ni siya way nga we are bringing quality education, we are bringing the school to your community. So kabay pa nga suportahan nyo lang, kag mag-join gid, mag-attend sa face-to-face community tutorial, kay parang mabuligan kamo sa mga competency nga inabalang makalabot kamo sa dason nga grade level nga nalabot nyo ang required competency sang kada subject area. Sa tanan nga mga maestra, nga mga implementers kag frontliners sang ini nga programa, madamo gid nga salamat kay ini pati mga barangay officials, kay mga ginikanan, mga estudyante, kay hindi ini mangin successful, kag hindi ini mangin possible without sang inyo nga cooperation. So madamo gid nga salamat. Okay, sige, salamat kid Mama Helen Giharo, no? And next kay Mama Didit Argiles, amo ni ang proponent sang GSM. Ma'am, mensahe mo na lang, Ma'am. Gapasalamat gid ko sa tanan-tanan nga nagbulig kag wala na untat ang kooperasyon para matigayon ini nga proyekto ang GSM, especially sa mga barangay captains, stakeholders, sa kay Ma'am Helen de la Cruz, ang amon principal, ang Luisiana family, tanan-tanan nga mga teachers nga ara gid sa pagklase adlaw-adlaw, kag wala naga-mind sa ilang nga kakapoy. My dear teachers, let us continue producing champions even in the midst of challenges. Ginakilala kag gid ang aton tanan nga pangabudlay para sa future sang mga kabataan. Ginapasalamatan ko man ang management sang Bombo Radio sa pag-invite sa amon para madala ini kag mapalayag ang amon nga proyekto. Sa paagi kay Sir Joseph Arnido. Sir, thank you gid sa pagpalambot mo sang ini nga proyekto sa Bombo Radio. And of course, tanan-tanan nga nagsuporta, and above all, to our Almighty God. Thank you. Okay, salamat kid Mama Didit, no? Salamat. And lastly, ang principal kay Mama Helen de la Cruz. Ma'am, mensahe mo na lang. Again, I would like to thank Bombo Radio for giving us this opportunity nga mapabaluman sa publiko ang amon nga program, kag nga paagi diri ang iban nga mga parents kag kabataan nga wala pa naka-attend, so within sa amon nga mga barangays nga nasakop maka-attend man.
Thank you so much sa mga teachers, ang RT Luciana nga nakita ko nga wala sila yagahimo sini nga napilitan lang sila kundi with their love gidya gugma gidya nakag sa tuod lang Bumbo Andrew ginastop na lang ya sa klase mga tama na kay may mabulos pa sa imo. Salamat gid kay happy gid sila sa ila ginahimo kagagasto gini sila sang ila man nga money kung kinanglanon gid. Thank you so much for your enthusiasm and your love for teaching, your love for our students. Thank you so much sa mga sa aton nga mga sa isaring LGUs for their support sa venue, sa pagkaong all out gid sila kag kanami gidya balakon ang community, ang LGU may support kag gidya kay ang tanan daw gahapos lang. Salamat sa tanan nga mga parents nga nagapaten sa ila bata nga willing gidya nga mag-support, nagaupod sila bata, nagabulig sa feeding, sa pagpakaon, sa pagluto, paghimos ang venue, paninlo. Salamat gid sa kay Father Jeffrey, no? Salamat mo sige provide nga venue and salamat sa mga sini ang iban pagid nga mga tao nga involved sa ini nga project nga pabalo ko man gali Bumbo Andrew nga ang amon nga grade 11 and 12 or senior high school department is also planning to join in this worthwhile program kag naka-approach naman sila sa lain-lain nga mga barangay nga sila man magakandak man sini probably hapon sila kay ang junior high school aga. Ang kabay pa nga sa nagapalamati gagahop man kami Bumbo Andrew nga paagi sa ini nga program mahikayat man o ma-convince man ang iban nga schools no nga makandak man sinitani no para nga mas namo pagid mga kabataan nga mabuligan kay di man lang Luciana ang need nga mag amo sini kundi kung tanan nga school git kabay pa ang suportahan tanan badamo isalamat Sir Joseph Arnido sa imo pagpatigayon sa ini nga broadcast sa Bumbo Radio. Thank you so much everyone and God bless us all. Okay, sige with this no. Ma'am, salamat sa inyo tanan kag padayon lang sa muni nga project kag syempre congratulate gid kamo no because of your perseverance nga makahatag sang dugang kaalam sa aton nga mga estudyante nga subong na do nabudayan gid sa muni nga learning system. Mga ma'am and sir, salamat gid. God bless you. Stay safe. Thank you so much, sir. Salamat. Okay. Thank you so much. Yes, ma'am. Thank you so much, Wandro. Okay, mga kabambuatan, ito nabatian natin mga bisita, no? Ang pila ka mga manunudlo, kag ginikanan, kag estudyante, no? Ang principal sa Ramon Torres National High School dito sa siyudad sa Bagong matapos nga muning ilang project, no? Muning ginatawag nga gugma sang manunudlo. Time check, 54 minutos na nakaligid sa taknang alas 11 ng aga. Mga kabombo, before kita maghatag sang pila ka mga panumdom, ako niya na ipabati sa inyo ang ato nga special feature for today. And related to this day, no, ang selebrasyon sang Palm Sunday, kaupod sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa tagsa nga magabot ang Domingo antes sang balaan nga semana. Ginahiwat ang Domingo de Ramos sukon Palm Sunday kaangay subong adlaw. Ang Domingo antes sang karon nga tuig nga obserbasyon sang Semana Santa nga magasugod na buwas Lunes Santo. Ang Palm Sunday sa ini kapag dumdum sang triumphal entry ni Jesucristo sa Jerusalem nga mahimo man matuwag Passion Sunday. Hugnat sang pagsugod sang Holy Week kung sa diin ang mga tumuluo nagadala sa malukay bilang simbolo sang pag-abi-abi sadto kay Jesucristo sa iya manilag-on nga pagsulod sa Jerusalem samtang nga nagasakay sa asno ukon ang sakaron nga ginadala sa simbahan nga mga lukay agud nga bendisyonan. Apang bangod sang COVID-19 pandemic masablagan ang balaan nga kaywatan kag mga aktibidad labi na gid sang aton nga mga kauturang Romano Katoliko sa naglain-lain nga mga Roman Catholic churches worldwide. Kalikip na kita diri sa Pilipinas bilang isa ka predominantly Catholic country. Holy Week is the most sacred time in the Christian calendar, commemorating the passion, death, and resurrection of Jesus Christ. Ang ini nga mahitabo, yara mismo na istorya o kung napagkit sa apat ka canonical gospels sa balaan kasulatan sa aton mahal nga Ginoo sa Mark chapter 11 verses 1 to 11, sa Matthew chapter 21 verses 1 to 11, sa Luke chapter 19 verses 28 to 44, kag sa Book of John chapter 12
verses 12 to 19. Ini ang natabo agod sa pagtuman sa kunano ang ginhambal sadto sang propeta. Sa madamo nga mga Christian churches sa kalibutan, ang Palm Sunday ginadumdum sa mga tumuluo upod sa mga dahon, labi na gid mga dahon sang palmas o kunsang lubi. Nga sa paglipas sang panahon, ginahimo ini pinaagi sa nakalinlain nga disenyo, ilabi na gid sa krus nga korte. Ginabless ang ini nga mga dahon, kagamo naman ang ginasunog kag ginagamit sa tion sang Ash Wednesday o kon Miyerkules di Badless. Ang Domingo de Ramos among adlaw antes sang balaan nga semana kung sa diin ginadumdum ang kamatayon sa aton mahal nga manluluwas kag Ginoo ka si Jesus tubtob sa iya pagkabanhaw. Immediately following this great time of celebration in the ministry of Jesus, he begins his journey to the cross. Diri sa Pilipinas, nangin madinuago ng aton pagdumdum kag pagselebrar kun wala lamang sang COVID-19 o kun wala sang pandemya. Bangod sa kinaandan, madamo nga madahon sang lubi sa naglinlain nga disenyo kag korte ang makit-an nga nagadagsa sa bisan diin lang nga lugar kag ginatipunan sa mga tawo nga nagabakal diri labi na gid sa palibot sa mga simbahan samtang ang mga tumuluo nagasimba. Ang Palm Sunday, una nga ginpatigayon sa itong 4th century sa Jerusalem. Ang kayawatan, ginapatigayon pinaagi sa isa ka procession sa mga tumuluo, samtang nagabitbit sa mga dahon sang palmas. Nagarepresentar sa mga Jews sukon Hudeo nga amo ang nagupod kag nagselebrar sadto sang pagsulod ni Jesucristo sa Jerusalem. Sa itong early centuries, ang prosesyon ginasuguran pinaagi sa Mount of Ascension, padulong na sa Church of the Holy Cross. Sang laglapnag na ang ini nga practice sa kabugusan nga Christian world sa itong 9th century, ang procession ginasuguran sa tagsa ka parokya sa pagbless sa mga dahon sa gwasang simbahan, padulong sa sulod kag himuon ang pagbasa suno sa Ebanghelyo ni Mateo. Subong nga adlaw, nagaisa ang mga tumuluo sa pagdumdum sa inagyan sa aton manluluwas ka Ginoo nga si Jesus padulong na sa krus sang Kalbaryo. Tubtob na sa iya pagkabanhaw kag pagkayab. Christ's passion, death, and resurrection. Agod kita ang matagan sa panibagong kabuhi. Kita kasatanan nga nagatuo sa iya. This took place to fulfill what was spoken through the prophet. Say to daughter Zion, see your king comes to you, gentle and riding on a donkey, and on a colt, the foal of a donkey. The disciples went and did as Jesus had instructed them. They brought the donkey and the colt and placed their cloaks on them for Jesus to sit on. A very large crowd spread their cloaks on the road, while others cut branches from the trees and spread them on the road. The crowds that went ahead of him and those that followed shouted, Hosanna to the Son of David! Blessed is he who comes in the name of the Lord! Hosanna in the highest heaven! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines, Bombo Andrew. While Yes. kita iya may nabili niya tiyempo sa subong iya nga aga, no? Standby ka mo sa ato niya mga kauturan sa gitara sa Bombo, mangin kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sagyapon kami ang inyong mga alagad. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Surilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Good Morning Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!